kadunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, pagtuman sini tanan. Nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimay. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa uno na kita sa bulan sang Marso 2022. Kag nauna karon nga adlaw, no, kay pitsa uno kita sa bulan sang Marso, nauna nga Martes nga adlaw sang bulan sang Marso 2022. Luwat kita magapanglagan sa pagdulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga la 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Makita kag mabatian kita pagi sa Facebook kag YouTube channel, Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. PRO6 suportado ang pagpauntat sang isabong. Ini sa tunga mga kabiyanan sang kontrobersiya sa pagkadula sang masubra 30 ka mga manugbulang nga hindi may baluan kung paano ini sila nga nagkaladula. Samtang Bureau of Fire Protection Bacolod nagpagawa sa ilang activity sa subong Fire Prevention Month. Kag karon tapos ang Bombo News Center, maging kaupo naton ang aton nga provincial acting provincial fire director si Superintendent Kim Silicio. Ay balo nato kanon activities sa Bureau of Fire Protection sa probinsya sa Negros Occidental.
sa sining pagsulod sa bulan sa Marso kag ginatawag man naton ini banwa nga Fire Prevention Month. Samtang contact tracer sa siyudad sang Bacolod nagnubo sa napulo na lamang kabilog. Sa sobra ginatos nga contact tracer mga kabyanan, subong napulo na lang kabilog. Kag ara na kita subong sa level 1. Ara na lang ta sa level 1, alert level 1. Sumugod subong adlaw, Marso 1 tubtob Marso 15. Samtang sa piyagabay na Mambukal Resort, liwat nga magabukas para sa publiko, local kag foreign tourist. Sa balita nasyonal, pinakadako nga barko sang Philippine Coast Guard ang nagabot diri sa pungsod kag paggagamiton ini mga kabyanan sa pagpatrolya sa aton kadagatan. Sa balita international, lihok protesta sa bilog kalibutan batok sa pagsalakay sa isa pa ka syudad sa Ukraine, mas nag-ibual. Ang mga mga top stories of today sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 32 minutos sa banwa ang kaligad sa tagna nga alas 11 diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga pagbalik banwa mangin o kun kuan naton ang report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Dili may kang tanan sa Isabong nga gipaunta ni Presidente Rodrigo Duterte ti suportado man sa aton nga mga kapulisan ang PRO6 nagpayag sa ila sini pagsuporta sa pagpauntat sang Isabong. Kuha nato ng ining report pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Number 1! Basta Radio Pabalik na may kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 36 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. This time ko nato ng report sa Biakalinya Bumbo, France, Andrew Burgos. Please come in. Bombodan gin suspend no ang silingning isa bong bala, which is sa Bombodan si bong ang nagatrend, especially sa mga kotoran nato nga mahiligon sa bulang no. Kaya nga magsiling kita sa isabong nang in-trend din pagkatapos ng pagsulod ng COVID-19 pandemic. So ang mga pila ni ka mga gamblings or amuning nga mga size ang mga pahampang bombodan, tegen suspender gid ang pagtilipon-tipon no kay because ang para mahagan-hagan o kung may wakasan ang paglaptas ng transmission o kung transmission sang infection sang COVID-19 bombodan. So subong ni sini nga bulan gid mismo no o kung subong adlaw gin patuman o kung gin suspend bombodan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pila ni ka mga o kung pitogid ka mga isabong companies no ang mga lisensya sang nasiling nga mga electronic sabong bombodan. Ang rason sini kay because si bombodan sa mga pila ni ka mga masiling natong bilang mga nagasagod be o kung mga nag-interest ng bulang ang mga nagkalamising bombodan dito sa Luzon area, but rin naton bombodan gin check no kung ano na diri ang status sang natawag nga electronic sabong o kung isabong diri sa aton sa Negros Occidental. Kag isa pa nga daan ti ginabawalan gini Presidente Duterte ang pag-intra sa mga uniform personnel kangay sa mga kapulisan sa nasiling ni nga activities o kung mga pampang bombodan. Diri naton gipakigangutan ang tagpamaba sa nga Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis natuhoy sa amuning nga pag-suspend ni Presidente Duterte sa online sabong o kung isabong bombodan. Sunod sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa iya bombodan dako ni siya nga bulig kag makabenepisyo ni kada isa man no. Paagi sa amuning nga mga pagtapna no kay mas makonsider naton bombodan nga maiba ning nga mga isabong daan nga do may kamalamalahan bala or kasi nga ton nga do illegal be kay syempre pasapos ni bombodan kay aralan sa mobile phone. Kung may internet ka lang yati bisan din kaya makapatigayon kada sa nga online sabong no. So nagasiling diri si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga sabay sa mga kapulisan dali pa na sa una bombodan nga bilang isa ka law enforcer di ka kiniya bombodan magpasakop sa amuning nga mga butang no kung mag-intrabi sa bulang o kung bisan sa isabong lang kay syempre dako ni siya bombodan nga salaman bilang pulis kay kung magpasakop ka sa amuning nga mga pampang bisan ano nga klase sa sugal ginadumili ang mga pulis yang mag-engage dira. Correct, bombodan ti gasilingi mismong PRO6 yang no ginaya big no gina sa ato nga mga PNP personnel nga magpasakop kung nadumduman to nato bombodan sa may probinsya sa Iloilo gani nga nagtrend gitong pagkatarag sa isa ka pulis kay because nga ginkibot sa sang mga kaupdanan niya man nagtito siya naglusot sa may mga kakubayan no ti makita gitong pagtarag sa nasiling nga pulis. Well bombodan isa na sa mga leksyon no ti kag gina-remind gid mismo sa Police Regional Office 6 nga kung saan pa dugin into mo lang ko galingon mo bilang ikaw na nga nangampo o kung nga
nangako ka mismo nga ikaw magatap na sa nga munibing nga mga illegal nga mga buluwaton, ikaw pa mismo yung maga-intra, no? So ginabantayan gini sa Police Regional Office 6 kay especially Bombodan sa amuni nga tion bala, no? Tod nga nagaamat-amat na pagnubong at ng alert level status diri sa Western Visayas, especially diri sa Bacolod. So ang operation sa mga kapulisan when it comes sa pagbantay kapag aresto sa mga individual nga nagkapasakop o kung naga-intra sa mga bulang o kung isabong man Bombodan, ano ginaya, no? Pasensyahan na lang gid, no? So arestoon gina sila kay syempre Bombodan. Labag ginaya sa lagi, no? Imagine mo daan may pila na ka mga lagi Bombodan nga nakasaad gid daan sa unod sa ginaalay nga bawal gidya, especially sa mga illegal dira o kung mga sila nga mga palusok bisan isabong gani, no? Pwede ka ginaya maresto. Basta bilang ikaw PNP personnel nga magpasakop o kung mag-intra Bombodan, imagine mo daan kadagko pa ni sang taya tag pila ka thousands of pesos, no? So para sa kay Police Lieutenant Colonel Bombodan, kung galibog man lang mang pinsar mo when comes sa paggasto sa kwarta, gamito mo na lang manasing sakto, no? Kaya ang kapulisan niya Bombodan, bisan kaparehas kapag nila nga uniform personnel, wala rin sa Bombodan nagapang duwa magdakop o kung mag-aresto kung sino man ang madakpan nga nagkapasakop sa mga isabong Bombodan. May kuan nga mensahe di sa akon sa kun amo na nga suspend giyang isabong baldabid gini. May mabalda gid kuno. Ate Bombodan kung draling nga nagalibot kabuhi mo ate balda gid no. Hindi, so, may mabalda pag kuno kay daw amo pag ginaang dugang kuno nga source sang campaign fund ang isabong. Ate Bombodan may iban nga mga politiko dra nga nagganar man dra be. Wala nakabalo kung paano natin lang patigayon nun dra. Nga nagambal siya nga may mabalda kuno campaign fund kuno do mabuhin-buhinan sa pag-untan sang isabong. Well, Bombodan, dako pa na dabing ilang nga masiling natin bing nga maganar, no? Wala takabalo kung anong sistema dira. Kag kung paano nila ipalakad ang mga isabong, no? Kung sino man nabing nga mga aspirants na bing makabenepisyo, wala mo naguro Bombodan na nagsuporta dira. Ang operator gaganar man, di ba? Correct. May ang iban Bombodan lisensyado di na mention sa diri sa ato, no? 7 ka mga isabong companies Bombodan ang gingamit ka term, no? So, lisensyado ning 7, pero galing kay suno mismo sa kaya Presidente Duterte matapos sa isyu ni Bombodan nga pila ka mga nga mga nagabulang balang nagkalamising bala Bombodan, tila kilid diri sa aton sa Negros Occidental do wala man na isang record gid balang kin report o kon mga nagapadangat sang reklamo nga may himataas labing involved rabi sa bulang nga nagkalamising, no? So, yes Bombodan. Sa sining pagpauntat sa isabong daw hindi ka man sini makasiling kundi usually kung may ginahimo nga do magulpihan ka man si ka sana all siniguro do di ka man makasiling sana all makasiling ka aragoy Bumbo France at ako sa ibang gid Bombodan di makaaragay gid no so magtanaw lang gid bala naton sa para sa ila Bombodan ko mo lang gid manabi ang source of living nila well dira makabenepisyo gid sila pero subong ang muning agna nga ginapatuman sa atong presidente nga pag temporary tang actually Bombodan. Yes Bombodan. May nagadugang pagitiro kay do may ibalogid sa isabong guro ni ay. Siya pusta ka 1,000 daog ka lang kuno 550. Pero kung mapirdi ka ang 1,000 mo gin pusta ka ang igagin pusta ka gid Oo, di mo ginapumbudan. Pero depende na daya sila kung paano na nila i-transaction na Bombodan. Depende na sa pustanay. Depende sa manok nga ginalantaw abe. I-banking na Bombodan actually ng Bayranay. I-banking na, electronic banking na ng Bayranay. Kung ikaw dayabing damo kwarta sa imo dabing nga e-bank o kung imo dabing electronic bank o may app na dabing nga bangko Bombodan dira kaya bayad no. Pero amo na ibala subong mga transactions di kabalo kita Bombodan. Pero anong kinatanan sini sa politika nga may mabalda kuno ano tuman kay migatis diri nga balda Imo ba na yan idea? Amo man no, way matay idea Bombodan kung paano na nila intrahan sa nga politika. Basta ginambal mo lang di may mabalda. Mo na sa hilay ko Bombodan. Pero sa aton lagid man na ding operation bala. Kaya ang government naton tigin nahingagaw ginatingo amo na Bombodan nga matap na kay damo na sa kabuhing mga nagkalautas Bombodan because amo na bing isabong padayon pa gyapon ang palibog man sa kapulisan didto nga may mga nagkalamising did since 2021 hasta subong 2022 do rampant gid Bombodan ang pagpang-abdak o kung pagpang-kidnap na nasiling ni nga mga nagapartisipar no sa mga bulang kag mismo ti isabong Bombodan ti wala ti kabalo kung paano na nila
matiknikan dira kung ano ning mga strategiya dira kung makapangdaya sila kag kung ano da. Oo. So aranan lang sila mismo te speaking of politics yung bombodan nga may kaangtanan sa munibing sahi sa aktibidad. Amo na ngaton nga wala na hibaluan, no? Amo na ngaton may napaktan kung sino mo na diyang aspirant nga nagabuhi trabe pagi sa munibing nga mga aktibidad. Well, Iyan naman na ila? Ilan na yan. Hindi na natin mo antes pa man ini nangin antes pa man naging pasira legal man. Correct. Why man niya gindeklarar nga illegal ini kundi gin suspend na magani ang term. Butsi nga no gin suspend may tion nga liwat ini nga mag-operate. Yes. So, tibong budan, kung mabalik na siya, tiyan mo na nagurong pagpalakpak sa napadapas ang nasiling ng mga politiko nga nagaganar trae, no? So, di para sa ito lang yung yes, correct eh. Di para lang sa ato niya bumbudan kung sa din niyang maayo, dito lang tayain, no? So, sa mga kauturan din natin nga para malikaw man no? Sa mga, dabi nga mga circumstansya, dabi nga posibleng matubang nila because sa mga activities. So, ara mismo kapulisan, no? Nga maghatag isang nagkakaigo nga tikang kag leksyon. Nga maghatag leksyon sa ato nga mga natungdan ng mga individual bumbudan. Tanan nga sahi isang gambling is immoral, pero hindi tanan nga gambling illegal. May araman gambling nga legal. So therefore, not all legal is moral and not all illegal is immoral. May araman nga legal siya nga immoral, pero legal sa galing, Bombo France. Mo na bumutan moral kay because nga gaganar, no? So, may kung saan pa bala, may bilog. may dira, may kwartahon gid sila bisan mo na nga mga butang. So tibong budan na rin, no, pahayag mismo sa nga tagpababa sang Police Regional Office 6 si Police Lieutenant Colonel Arnel Sole. Okay. Ang aton nga mga higher authorities kita sa PNP pagkasundo natin ina and regarding sa order sa atong Chief PNP, Police General Leonardo D. Carlos, na ang mga kapulisan dapat hindi nag-involve sa isabong, no? Kasi na sila man mismo magtaya or mag-engage sa isabong. So, ginabawal yun, no? Sa PNP and also diriman sa Police Regional Office 6 kung sabihin ng ating Regional Director, Police Brigadier General P.D. Dongbo. Amo gid na ang gina-remind niya always sa aton nga mga kapulisan nga hindi mag-engage sa kung anong illegal isabong, illegal drugs, illegal gambling, and other forms of illegal activities dapat hindi sila ma-involve. So once na may daluan o may informasyon kitang makuha nga involved sila sa mga illegal activities, sila posible magpangatubang sa kaso. Considering na gin-suspended ang illegal ang isabong, no? So kung ang mga kapulisan nato na nag-engage sila dirati maayo gid dahil hindi na sila hindi na sila maka-engage dira. But the same, kung ang isa ka police nag-engage sa kung anong illegal activity, posible nga mangita din na siya, no? Sa paagi nga maka-engage siya. Pero amo na gani ang aton nga panumdum sa aton nga mga kapulisan nga dapat magiging i-employ sila, no? Dahil we are government employees. Dapat magpakita kita sa maayong binhatan kag hindi ang pag-engage sa kung ano nga illegal activities. Ang sa police offices, wala man kita reported nga may nadula, no? So nabulig na kita monitor, no? Once na information kita, pwede man kita makatag information sa iyo. So far, wala man kita any untoward incident na nabaton or any complaint, no, regarding dira. Ang atong reminders sa atong mga katuan always supportahan nila ang atong mga kapulisan. Pero once na may information sila na may illegal na ginahimo ang ilang mga kapulisan sa ilang lugar, secretly report nila ini sa nearest police unit kaya hindi sila mag-conduct sa pag-report kaya ang ilang information will be treated confidential. So sa ato naman ng mga kapulisan, always gina-remind sa ating regional director nga madasig siya maghatag sa award kung kamo naka-perform sa maayo, pero madasig man kita mag-discipline sa inyo kung kamo nag-involve sa kanano nga illegal. Bomba no? So mo to mismo ang simple lang gini kag
dapat magtatak man sa pensar sa mga kautoran naton, tinatundi sa aton ng mga individual nga nag-intra sa bulang, but also sa mga kapulisan kini kay syempre sila ginapuputan ang apple of the eye sang public mo, no? Kay kung makita ka debing nga nag-intra ka sang nga kinabawalan mo man bilang law enforcer, ikaw gina mismo bumudan makapaton ka gina sa pilani ka mga mga diskriminasyon dra kung mga pagkontra sang public basta ikaw makita ang nga naga-involve o kung nagabuhat sang illegal nga mga butang-bumbutan. Yes, Bombodan, no? Para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Otoinis Bombo France Centro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid, Bombo France Andrew Burgos. Kung ako hindi ko sa pabor sining bulang-bulang ni mo. Naluhoy ko sa manok. Imagine mo na butang mo yung bulang kag pasampukon daya kag mapinatsanay ang doya ka manok, no? Tapos nag-enjoy kita yung nagkakapilasan niya ang manok. Galing kay damo yang naga-engage sa kwan mo sa bulang mo. Kag damo na giniya ang ginahimo nga kalingawan sang aton nga mga kulturan, nga mga sugarol ini nga bulang. No, ano pa daw hindi dia mauntat ang pagbulang. Ang pahibag niya sa ido ginabawal. Ang ibitanan nga sapat nga ginapahibag nga ginapustahan ginabawal amo lang yang manok kaluluoy lang sa manok, no. No, hindi ba Bombo Stephen? Do kaluluoy sa manok yang ahay. Way labot nga ginapadako ni sila kay para ihawon, tulahon, butangan sang kapayas, kay butangan sang tanglad. Nami pagigo po sa sabaw. Ahay ang mga sulog niya nga mga dirasa niyo ay imagine mo na grabe nga sagot mo ginahimas-himas mo ginahaluk-halukan man na. Ang manok nga ginasagod kag halos nga tanan nga oras sa manok-sagod manok do dira na lang niya sa paghimas-himas sa manok. Grabe nga mga vitamins, grabe pa kondisyon, hindi ko katapusan dito man lang tupaan sang manok ya sa kwano, sa arena, sa kwan sa sa bulangan. Takdan sila sa bulang kag pasyapulon na. Sus kirig-kirig ko ba kwan mo masakam. Patay. Kung ang manok na kay balon siguro nga amo ni ang madangtan niya doon nila siguro magtuka sang mga ginapatuka nga mga pa-conditioning, no? Mga vitamins kag hindi na siguro magpahimas-himas kon siya nugay na da. Boss, busing. Hindi na ko balaya pagpakan kag pasagura sang maayo nga grabe gid nga pagsagod ka daw. Mahimo pa lang moskituruhan nga hindi makagtan sa lamok. Kaya ang intensyon mo ya patyon man ko gyapon. Kaluoy lang sa manok. Isabong untat. Di asubong pag untat sa isabong hindi na ko yung makasiling kaluoy ang manok. Kaluluoy ang mga may manok. Ay, oo, pangabuhi ang mo ginituod, no? Sige lang fight lang. 8 minutos ang nabiling ng mga dakit kita sa tagnang alas 12 siling sa isa di ka nag-chat di sa ano, padala sa mensahe di sa comment section. Nag-enjoy gid siya sa bumbuanay sonto. Nga kasunog ang iya linuto. Concentrate lang ka po diya sa kwan. Concentrate lang ka po sa pagluto samtang nagapamati bumbuanay sa unto. No? Hindi nyo lang pag nagtawang itsura ko, ginasagan mo guro ya kalantaw itsura ko di kag ano pa nagkakabatok kay mo linuto na. No? Babae na lang ya. Pamati lang na kag samtang nagaluto, pamati ka lang na hindi lang pag tanawa itsura tadi. Karon na batok na imo nga linuto na kay 7 minutos na biling mga dagat kita stag ng alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Mga kabyanan diri kita na sa update sa tensyon sa Russia kag Ukraine, no? Ang pungsod Pilipinas panindugan nga kita ang mangin neutral. Wala pa kita sang pagdampigan sina diri kag paymuyong kita niya sa banga kag isa pa no maginang mahimo naton abi kung mag-intra kita dira no sa gera sang Ukraine kag Russia kay ilan ni kagalingon nga kausa kag ilan niya kagalingon nga issue ang paglusob sang Russia sa Ukraine, no? Although nga ang ining liho ining tikang himo ni Russian President Vladimir Putin nangin isa ini ka unpopular nga desisyon nga nagtuga ini isang pag-ibwal man sa halos tanan nga mga kapungsuran
mga dalagko nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan nga may mga nagapinadala na sa mga bulig sa Ukraine, no, kag may mga lapnagon na nga protesta banwa nga ginapatigayon sa bilog nga kalibutan nga nagakontra sa pagsalakay isang Russia dito sa Ukraine. Pero may kagulingon man nga version abi ang Russia mo, no, si Russian President Vladimir Putin may ara man siya ka iyang version man kung nga ang ginlusob niya ang Ukraine. Sa pagkamatuod ko naton nga nalisahon sumugod nga naglusob ang Russia, kung tutuod gini siguro nga paglusob ya nga gira gid ang ginimo sang Russia, siguro kanumdamo na nagkalamatay sa Ukraine eh. Linibo na siguro nagkalamatay. Pero until now, ang nagkalamatay daw wala tayo madugangan, daw sobra lang isa kagatos. No, kag hindi man siling abi nga grabe gid ang pag-target nila nga pati mga pumulo ina target kundi ang pila lang ka mga installations sa mga vital installations sa Ukraine ang gin-target mga kabyanan sa Russia nga mo ni pang bombardiyo, no, gin pang bombardiyo, may mga nagakalawasak to, may mga military installations kag iban pa. Kag ang si Russian President Vladimir Putin padayon nga nagapayag nga hindi man niya tanay pagimuon kun hindi lang yabi nga daw ginapasilabtan na sang western, sang west ang ining Ukraine kag daw influensya na sa Amerika. Ilabi na gid ang ining pag-recruit abi nga mangina miyembro ini sang North Atlantic Treaty Organization kag ang iyang pinaka nahiringan yang information nga ang pagbutang gani sang military base man sa Amerika dito mga kabiyan sa Ukraine nga nagatuga ini isang threat daw sa Russia kag sang nagligad antis pa man ini nagmando si Vladimir Putin nga pang birahon na mga takihon ang pila ka syudad sa Ukraine. May ara pa sa pag-inistoryanay nga naghinyo pa niya si Vladimir Putin mo sa Estados Unidos nga kung pwede hindi nyo na lang pag-inganyuhon ang Ukraine nga mag-intra sa North Atlantic Treaty Organization. Di kay para nga mag-pull out na lang kami diri para wala na sang gira nga matabo, wala na sang pinatsanay, wala na sang bombardment nga himuon. Amo na ginahingyo ni Putin nga hindi na pag-inganyuhon, no? Hindi na pag-intra ang Ukraine sa NATO. Di galing kay why man ipabayaan man iging balibaran man isang Estados Unidos kag nag-insister man sa ginapayag ti kinamatarong sa Ukraine kung anong gusto nila himuon bilang isa ka pungsod kinamatarong nila kung magpasakop siya sa European Union o kung sa NATO man. Kag ginasagad man idot-idot sa Amerika si Ukrainian President Zelensky. Sige, abi ako na makigbato. Kaya ari kami sa mulikod. Pag nag-plaster na ang Russia, maplastar man ta. Paglusob sa Russia na naipsan ang Amerika. Naipsan ang Amerika pag sila ni Vladimir Putin nga siya inugay gani kamo na intra, mag-intra diya sa amon yang problema di. Sa amon na problema ang pungsod nga mag-intra. Masafir sa sang konsekwensya nga wala pa mabalag sa ilang nga kasaysayan. Pati subong nga pagwa naman sang mensahe ang nga presidente sa nga Russia nga activate na to nilang ilang mga nuclear weapons no nga magsala-sala lang mamatas ko na si kuan mo inablang term naton banwa nga pa mamatas na lang kuya no inablang ko magsiling nga ginapulihan ka lang kag way ka na pasingadtuan total mapatay ka naman lang. Di daw man sa mind siguro ni Putin subong siya. Mapatay naman lang ko, mamatas na lang ko. Which is masyado ka delikado ini banwa. Kag balantayan. Daw kay apektado bilog nga kalibutan sini. Kag amo ni kini ipayag nga basi maga-trigger ini sa World War III kung hindi mapunggan kag hindi kapatigayon sang insakto nga pag-inistoryanay. Ang ining duha ka mga leader sa duha man ka pungsod ang Russia kag subong man ang Ukraine. Amo ni no ang balantayan that's why nga nag-ulo atras man kag nagpanukod man ng Amerika ang United Kingdom nagpanukod man gawa
Matapos nga daw nakita nila daw kaseryoso gid sa kay Putin sa paghambal yang sa iya ginapang buyan karon nga mga statement. Pero magaluwas sila banwa. Kung wagi man makapadala hingagaw sang military aid ang pila ka mga kapungsuran nga nagadampig karon sa Ukraine at may mga pilaban ka mga economic embargo nga ginapatigayon. May mga economic sanction man nga ginapatigayon banwa dito sa Russia para makripol ang ila sin ekonomiya para nga ila sining financial stability mapugday. No, kagang pinaklatest subong ang Canada mapadala man sang ila sining mga military equipment, no? Mga military equipment, no, way magsiling mapadala sa mga soldado. Military equipment worth 25 million Canadian dollars. So amo ni no ang commitment man sang Canada, ang Germany nagpadala man sang bulig military aid sa Ukraine kagagiban pagid nga mga kapungsuran medyo punuod ni subong banwa sa bahin sang Russia. Medyo punuod din sa bahin ni Vladimir Putin pero nakapanindugan na si Vladimir Putin sige birahan nyo, pulihin nyo ko kay patasan ta kamo ya. Panginmatyan ta kamo. O nugay kamo kalawag-lawag daraga pulihan nyo ko kay may mga nuclear weapon kami diri basi matunawon ko na lang ng bilog nga kalibutan. Di imagine nyo na kung ano ka dako nga kalitan ang pagatugahon sa sala lang nga tikang sang pila ka mga kapungsuran, lagko nga mga kapungsuran nga nagadampig sa Ukraine mga kabiyanan bilog nga kalibutan magasuffer sini. Yan ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby! Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Marso 1, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte nagpatawag ng special meeting ngayong araw para pag-usapan ang nagaganap sa Europa dulot ng gyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Fuel smuggling pinababantayan sa BOC habang wala pang desisyon si Duterte sa special session para sa oil excise tax suspension. 3 patay kabilang ang isang sundalo sa nagpapatuloy pa rin na military operation sa Lanao del Sur laban sa Maute ISIS Group. Si gambling tycoon Atong Ang naman nangakong dadalo na sa susunod na hearing ukol sa mga nawawalang sabongero. Isabong, aalamin na rin ang detalye ng kinikita kumpara sa ibinabayad na buwis. Samantala, nanay nagbigti naman matapos napatayin ang sariling anak nito na sanggol. Abangin mamaya sa ating international news, ang Ukraine nanawagan para sa no-fly zone upang ihinto ang pambobomba ng Russia. Ang Amerika naman nag-alok pa ng karagdagang tulong sa Ukraine. At sa ating sports balita, MP Promotions, idinitalye ang naging problema ni Ancahas kaya hindi na depensahan ang kanyang IBF title. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasi. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, aabot ng hanggang kalahating milyon na bagong trabaho para sa mga Pilipino ang nakikita ng pamahalaan ngayong inilagay na sa ilalim ng Alert Level 1 ang Metro Manila, gayon din ang 38 iba pa na mga lugar sa bansa. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, nakikita nilang makakabalik sa pre-pandemic level na 5% ang unemployment rate sa bansa dahil sa pagluluwag ng alert level status sa napakaraming mga probinsya at lungsod. Nabatid na sa ngayon ang unemployment rate ng Pilipinas ay pumapalo sa 6.6%. Sinabi ni Lopez na sila sa DTI ay tiwalang makakamit ng bansa ang full recovery nito sa ilalim ng Alert Level 1 na nagpapahintulot sa mga establishmento na makapag-operate sa kanilang full capacity. Samantala, sinabi naman ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Carl Kendrick Chua na sa oras na mailagay na ang buong bansa sa ilalim ng Alert Level 1 ay aabot naman sa 16.5 billion pesos ang weekly gains ng Pilipinas mula sa mga economic activities.
Samantala naman si Pangulong Rodrigo Duterte nagpatawag ng special meeting ngayong araw para pag-usapan ang nagaganap sa Europa. Dulot yan ng giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. May karagdagang pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dave, matapos lumagda ang gobyerno ng Pilipinas sa resolusyon ng United Nations General Assembly na kumukondena sa ginagawang karahasan pag-atake ng Russia sa Ukraine, ay eto, nagpatawag ngayong araw si Pangulong Rodrigo Duterte ng tinatawag na special meeting umala command conference sa lahat ng mga miyembro ng gabinete at mga security officials kasama na ang PNP at AFP. Dito mismo sa aking likuran sa Malacanang Complex, Bombo Dave. At sinabi nga ni Pangulong Duterte na siya ay kaisa doon sa mga nanawagan para ma-de-escalate o mapahupa ang tensyon sa pagitan ng Russia at ng Ukraine dahil daw lahat tayo ay magiging biktima at kawawa kapag sumiklab ang naturang giyera na kakalat sa buong mundo. Ayon pa sa Pangulo na pag-uusapan mamaya sa kanilang meeting yung mga gagawing paghanda at pagtugon dito ng gobyerno ng Pilipinas sakali ang lumala, lalo pa sa epekto nito, lalo na sa ating ekonomiya dahil nga sa issue ng supply at presyuhan ng langis at iban pang mga produkto. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Behoves upon now us to do everything and tama yun. Our plea in the plenary would really be to join the call for restraint and to de-escalate the violence there. I will be calling for a special meeting. We will discuss about what is evolving or what's happening in Europe. Gusto kong makinig kayo kung gaano ka-importante na malaman natin ng lahat itong nangyayari ngayon. Medyo may pagka... Well, I'll be meeting the police, the military, and itong lahat ng mga negosyante para maintindihan ninyo. But at the end of the day, siguro, I am designating Secretary Nograles to be the sole spokesman sa anong mangyari because it will be a combination of the military, the police, and the civilian plus. Yan, Bombo Day, Bombo Jane, yung naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. So magiging multi-sectoral meeting ang ipapatawag ni Pangulong Duterte dahil sabi nga niya, maliban sa mga security officials ay kasama rin yung civilian sector, lalo na yung mga negosyante na tiyak na apektado nga doon sa presyuhan at supply ng produktong petrolyo una at syempre yung trigo o yung harina na magagaling nga sa bansang Ukraine. Bombo Dave, Bombo Jane. Yes, Bombo Raymond, I understand bukod doon sa mga nabanggit mo na mga produkto katulad na lamang ng trigo at ng mga krudo o langis, Bombo Raymond, na manggagaling sa bansang Russia, parang doon din ata tayo kumukuha o nag-order ng mga kagamitan natin sa militar katulad na lamang ng mga helicopters. Tama ba, Bombo Raymond? Well, meron tayong order doon sa Russia. Meron tayong mga, kumbaga, choppers at iba pang mga military hardwares, Bombo Dave. Ang problema lamang ay maapektuhan kung sakali yung supply at delivery. At yun, lalo na yung AK-47, yung Kalashnikov na baril, Bombo Dave, yun yung mga in-order natin sa bansang Russia naman. At yung sa issue naman ng produktong petrolyo sa Russia, sila yung isa sa mga pinakamalaking supplier din. Hindi naman tayo direkta na umaangkat actually ng crudo o langis mula sa Russia. Pero dahil nga yung ibang mga bansa ay doon nag-order, so lalo na yung US, lilipat sila yung sa OPEC, yung sa Saudi, yung Middle East sa mga oil products. So mag-shoot up yung demand. So tayo na doon kumukuha rin sa Dubai crude ay tiyak na apektado dahil sa magiging issue na low of supply and demand. So
tayo rin ay magkakaroon ng problema o shortage dahil yung mga mayamang bansa ay talagang papakyawin na siguro yung mga supply na available sa OPEC o dun sa Middle East producers, Bombo, Dave. Bombo Raymond, ano ba yung magiging sistema dito sa pagpupulong na pinatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte? Ito ba ay para sa one time lamang o ito ay parang mag-e-extend sa mga susunod na araw as development unfolds doon sa pagitan ng Russia at Ukraine? Bombo Raymond. Well, ito, sinabi ng Pangulo ay initial na special meeting para magkaroon daw ng assessment at full picture yung mga kaganapan sa Europe, hindi lamang sa Russia at sa Ukraine, Bombo, Dave, para sa susunod na mga araw ay mapaghandaan yung mga dapat ilatag na mga programa at mga measures para hindi masyadong, kumbaga, yung masyadong aaray, hindi masyadong ganun katindi yung tama sa atin. Mapaghandaan, ika nga, Bombo Dave. Pero yun nga, kasama yung PNP at AFP dahil nga sa posible na pag-escalate ng tensyon at baka kumalat even sa buong mundo yung giyera kung hindi makontrol agad-agad, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond, live dyan sa Malacanang. Okay, live mula pa rin sa Malacanang Complex sa Maynila. Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, umaapela naman si National Task Force Advisor Ted Herbosa sa mga mamamayan na magdoble ingat ngayong niluwagan na at inilagay sa ilalim ng Alert Level 1 ang National Capital Region pati na rin ang 38 iba pang mga lugar sa bansa. Ayon kay Herbosa, sa ilalim ng pinakamaluwag na alert level na ito ay relax na rin kasi ang karamihan sa mga protocols na ipinatutupad sa harap ng COVID-19 pandemic. Halimbawa na lamang aniya sa ngayon ang pagtanggal sa contact tracing sa mga papasukang establishmento at mandatory RT-PCR requirements sa ilang mga lugar sa bansa. Kaya naman kapag mayroon aniyang sakit ay mas mabuti na mag-self-isolate na lamang ng 7 araw para sa mga fully vaccinated na individual at 10 araw naman sa mga hindi pa bakunado o kulang pa ang natatanggap na primary series ng COVID-19 vaccination. Kahapon, mahigit 900 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19, pinakamababa aniya mula noong Desyembre bago pa man nagkaroon ng surge ng Omicron variant cases. Umaasa itong si Dr. Herbosa na magtutuloy-tuloy ang mababang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 kasabay naman ang pagpapaigting palalo sa vaccination efforts ng pamahalaan. Iniulat niya na nasa 63 million katao na ang fully vaccinated habang 10 milyon naman ang bilang ng mga nakatanggap na ng booster doses. Nadagdagan pa ang bilang ng mga paralang nagnanais na makiisa sa isinasagawang face-to-face classes ngayon sa bansa. Sinabi ni Department of Education Secretary Leonor Briones, umabot na sa mahigit 6,000 ang bilang ng mga paralang nakapasa para makilahok sa mga in-person classes sa bansa. Kung ang kagawaran niya ng edukasyon ang tatanungin ay maaari nang luwagan pa ang restriction para sa naturang face-to-face classes, lalo na ngayong niluwagan pa ang alert level system sa Metro Manila at 38 mga lugar sa bansa. Kaugnay niyan ay sinabi rin ng kalihim na nakatakdang magpulong ang DepEd at Department of Health sa Biyernes upang talakayin ang mga susunod na hakbang upang madagdagan pang bilang ng mga paralang mapapahintulutang makibahagi sa in-person face-to-face classes. Pakinggan natin si DepEd Secretary Leonor Briones. Na ngayong alert level 1 na kakalat na talaga ng gusto ang face-to-face, kung pwede na i-reduce na yung mga protocols kasi we have 2 pages of protocols na dapat susundin ng mga eskwelahan. So pwede na sigurong i-reduce yan. This Friday, mag-usap ang Department of Health at saka ang DepEd para pag-usapan kung alin ang mga protocols na pwedeng i-relax. Kasi right now, 6,000 ang nag-qualify. Pero sa tingin namin, baka dadami pa yan. Kasi level 1 na tayo. Halos wala na tayong level 3, Mr. President. So yung protocols, kung kami ang matatanong, kung pwedeng i-loosen up natin yung mga requirements. Pero agreement pa rin dahil maliwanag yung instruction ninyo, Mr. President, na kailangan magkasundo ang Department of Health at saka ang Department of Education. So this Friday, mag-meet kami. Iyon na pakinggan si DepEd Secretary Leonor Briones.
Kaugnay pa rin po ng unang araw ng Alert Level 1 dito sa National Capital Region, alamin naman natin ang sitwasyon sa mga pampublikong sasakyan. Nasa lungsod ng Maynila, si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Jane, kasabay nga ng pagluluwag na kanina lamang itong alert level status dito sa National Capital Region. Aba, talaga naman itong mga sasakyan, itong mga public transport talagang punuan na. Kung dati puno na, ngayon punong-puno na, Bombo Dave, Bombo Jane. Itong mga jeepney kanina nakita natin, itong mga PUVs, yung mga van na bumabiyahe dahil 100% na yung seating capacity. Hindi na talaga mapipigilan itong pagluluwag ng restrictions at pagluluwag dito pa rin sa alert level dito sa National Capital Region. Pero may paalala dito pag lilinaw yung Interagency Task Force dahil itong mga bibiyahe galing doon sa mga mas mataas yung alert, yung mga galing sa alert level 2 at 3 kapag pupunta dito sa alert level 1, dapat sundin nila yung seating capacity doon sa pinanggalingan nilang lugar bago makapasok dito sa maluwag na alert level. Para sa aviation, itong maritime at itong rail public transport na nag-operate sa ilalim ng alert level 1 ay papayagan na rin itong 100% capacity. Itong mga plastic barriers, kung natatandaan na ng ating mga listeners, yung mga viewers dyan, yung mga plastic barriers na yan, yung mga dividers dito sa mga taxi, sa mga jeepney, tatanggalin na rin yan. Una rito, sinabi ng Department of Transportation, si Secretary Art Tugade na todo na rin itong kanilang paghahanda at adjustments sa transport sector para sa muling pagbabalik ng mga biyahe simula ngayong araw. Narito pang tinig ni DOTR Secretary Art Tugade. The Department of Transportation accepts and supports the downgrading of COVID-19 alert status from level 2 to level 1. Number 1, same is scientifically based and health dictated. It is also needed to help grow the present economy. The OTR accepts and supports the mandates of the IATF in relation to the transportation in alert level 1. The following are the mandates of the IATF. Number 1, public transportation shall be at 100% capacity. The OTR agree and it will implement. Number 2, strict health protocols will still be enforced, particularly the mandatory use of face mask and regular disinfection. The OTR accept and will enforce and comply. Number 3, for interzonal and intrazonal travels, passenger capacity shall be the lower capacity rate between the point of origin and the point of destination. We will comply with this. Yes, Bombo Gerald. Bombo Dave, Bombo Jane, dahil yes, Bombo Dave, dahil nasa alert level 1 na tayo sa pag-ikot natin kanina, yung MRT 3, 100% yung seating capacity na rin. Maging itong LRT, itong MRT Line 3, kapag yung full capacity, yung isang bagon ng tren dyan, yung maisasakay ngayon ay 1,182 na pasahero kada isang set ng train yan na babiyahe dito pa rin sa MRT Line 3, Bombo Dave, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nawagan si House Committee on Energy Vice Chairperson Jericho Nograles sa Bureau of Customs na bantayan ang posibleng nangyayaring smuggling sa supply ng langis sa bansa. Sa pagtatanong ng Bombo Radio, sinabi ni Nograles na ito ang marapat na gawin muna sa ngayon ng pamahalaan habang wala pang pinal na desisyon si Pangulong Rodrigo Duterte kung magpapatawag ba siya ng special session sa Kongreso para matalakay at maaprubahan kung sakali ang mga panukalang nagsusulong para sa pansamantalang suspensyon ng excise tax sa mga produktong petrolyo, kasunod na rin ng ilang serye ng oil price hikes kamakailan.
Ayon pa kay Nograles, marahil hinihintay pa sa ngayon ni Pangulong Duterte ang payo mula sa Department of Budget and Management at sa Development Budget Coordination Council mismo kung marapat nga bang suspendihin pansamantala ang excise tax sa langis. Nauna nang sinabi ng ilang mga eksperto na posibleng tumaas palalo ang presyo ng produktong petrolyo sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni Nograles na dahil sa conflict ngayon sa pagitan ng dalawang bansa ay pumalo na sa alarming level ang presyo ng langis at patuloy pang lalala ito sa mga susunod na linggo. Pero sa oras na matuloy ang pansamantalang suspensyon sa excise tax sa buwis ay kaagad naman anyang mararamdaman ang luwag na maidudulot nito. Subalit babala niya na kapag mangyari ito ay bababa naman ang magiging koleksyon ng pamalaan na makakaapekto ito sa basic services na ibinibigay sa publiko. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, maki-update naman tayo sa nagpapatuloy na military operation doon po sa Lanao del Sur laban sa Maute ISIS group sapagkat 3 na raw ang bilang ng namatay, kabilang na ang isang sundalo. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Annalise Soberano. Yes, Bombo Dave, 2 miyembro ng local terrorist group at isang sundalo ang nasawi at isang sundalo din ang nasugatan sa inilunsad na military operation ng Philippine Army 103rd Brigade kaninang madaling araw sa Lanao del Sur. Ito ang kinumpirma ni Philippine Army 1st Infantry Division spokesperson Captain Mary Maniebog. Sinabi ni Maniebog na nagpapatuloy ang labanan sa ngayon sa Barangay Ilalag, Maging, Lanao del Sur. 2 high-powered firearms ang na-recover. Mga tropa mula sa 5th Infantry Battalion, 51st IB at 55th IB ang nakikipaglabanan ngayon sa nasa 50 miyembro ng Dawla Islamia Maute Group sa ilalim ng grupo ni Abu Zakaria. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, layunin ng close air support o yung tinatawag na airstrike na maprotektahan ang mga sundalo sa anti-personnel mines ng mga kalaban. Kasabay nito, pinawi ni Sagala ang pagkakabahala ng mga residente sa nangyaring operasyon sa lugar. Nais-anya nilang matiyak na hindi mamumugaran ng mga terorista ang lalawigan. Ayon naman sa pamunuan ng Western Mindanao Command, nang marating na mga tropa ang kanilang target, nagbigay ng close air support ang Philippine Air Force gamit ang kanilang bomber plane. Kinumpirma naman ni Major Andrew Linaw na 12 beses nagpakawalaan ng bomba ang bomber plane ng Philippine Air Force. Nananawagan ang militar sa mga residente na huwag mag-alarma sa airstrike. Samantala, walang kinalaman naman sa nalalapit na halalan ang panibagong balasahan ng PNP, kung saan 16 na general at 2 colonel ang apektado sa reshuffle. Ayon sa PNP, ang ilang mga senior officers kasi ay magre-retiro na sa serbisyo. Si Police Lieutenant General Israel Dixon ngayon ang Deputy Chief for Operation, ang number 2 man ng PNP. At ang papalitan ni Dixon ay si Police Lieutenant General Joselito Veracruz na nakatakda ng magretiro sa serbisyo sa March 8 nitong taon. Habang ang National NCRPO ay itinalaga si Major General Felipe Natividad, habang si Major General Vicente Danao ay itinalaga ang the Deputy Chief Directorial Staff o parte na siya ng command group ng PNP. Bombo Annalise Montaño Soberano, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dinipensahan ni Commission on Election spokesperson James Jimenez ang desisyon nilang ipagbigay alam sa mga presidential at vice presidential candidates ang magiging paksa ng mga usapin na kanilang tatalakayin sa kanilang inoorganisa na debate ngayong buwan ng Marso. Ayon kay Jimenez, hindi naman ito unusual at unfair dahil ginagawa rin naman ito sa iba pang mga debate, kagaya na lamang noong 2016 sa Pilipinas Debates. Iginit ni Jimenez na nais nilang maging pata sa kanilang isasagawang debate
at mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng mga kandidato na makapaghanda sa ibibigay na general topics. Sinabi ni Jimenez na makikipagpulong din sila sa mga campaign teams para ipagbigay alam sa kanila ang general topics na tatanungin sa debate. Lalagda rin ang Commission on Elections kasama ang mga kandidato sa isang Memorandum of Understanding para sa magiging guidelines ng isasagawang debate. Marso 19 nakatakdang isagawa ang kauna-unahang debate na inihanda ng Commission on Elections kaugnay sa halalan ngayong 2022. Samantala, gambling tycoon Atong Ang nangakong dadalo na sa susunod na hearing ukol sa mga nawawalang mga sabungero. May update si Bobo Dennis Samito. Posibleng isampina at iparesto na pagka hindi pa rin sumipot sa susunod na hearing si gambling tycoon Charlie Atong Ang. Ito ang naging pahayag nga ni Senator Ronald Bato de la Rosa, ang pinuno ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kasunod ng inaasahan na pagpapatuloy ng hearing kaugnay pa rin ng mga nawawalang sabungero. Mahigit nga 30 sabungero ang hindi pa rin mahanap hanggang sa panahong ito, kaya't nagtakda ng pagpapatuloy ng hearing sa araw ng Biyernes. Ayon kay De La Rosa, maging ang iba pang mga operators ng sabungan ay kanila ring ipapatawag. Layunin umano nito na malinawan hindi lamang ang issue ng pagkawala ng mahigit 30 sabungero, kundi maging ang usapin tungkol sa buwis na binabayaran ng isabong operations. Dito kasi ay isinusulong ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso na suspindihin ang operasyon ng isabong dahil hindi raw nagtutugma yung binabayarang buwis kaugnay dun sa deklarasyon ng mga ito at yung mismong kinikita ng bawat isa sa kanilang operasyon. Lalo na nung panahon ng pandemya, talagang lumakas ang kita ng mga isabong dito sa ating bansa. Ang masaklap daw, Bombo Dave, maging ang mga kabataan ay nalulong ng husto doon sa isabong. Kaya naman, kailangan ma-regulate umano ito. Ayon nga kay Senator De La Rosa, maging ang kanyang mga kasamahan sa Senado ay nagkakaisa at ganito ang kanilang sentimiento. Kaya naman na hindi na siya nag-atubili na ilapit ito mismo kay Pangulong Rodrigo Duterte upang aksyonan sa lalong madaling panahon ang naturang usapin ng isabong, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bobo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po sa mga nanananghalian sapagkat yung isang nanay po nagbigti matapos napatayin ang sariling anak nitong sanggol. Maki-update tayo sa Star FM Davao. Patay ang isang 10 buwang sanggol sa Davao del Norte matapos binigti ng sariling ina at sumunod ito. Ayon kay Tagum PNP Chief Police Lieutenant Colonel J. Di Maala na kinumpirma nitong patay nang nadiskubre at nakalambiti na lamang sa isang kisame gamit ang nylon rope ang isang 10-month-old baby maging ang isang 32 anyos na ina nito sa loob ng bahay sa Barangay Visayan Village, Tagum City ng nasabing probinsya. Sa dagdag na report ng pulisya, di umano ang babae ay laging nagte-text sa kanyang ka-live-in partner na lalaki na isang sundalo ng Task Force Davao, ngunit hindi umano ito nagre-reply hanggang sa dali-dali nang nireport ng kanyang ka-live-in partner sa kanilang tanggapan ang pangyayari matapos na makatanggap ng picture mula sa kanyang kapitbahay na nakabigti na ang kanyang anak, ngunit nang makarating na sa kanilang bahay ay pareho nang nakalambiti ng mag-ina na walang buhay. Napag-alaman na bago pa mangyari ang insidente ay may hindi pagkakaintindihan ng mag-live-in partner. Selos at problema sa pera ang tinitingnang posibilidad kaya't nagawa ng ina ang magpakamatay kasama ang kanyang anak. Sa ngayon, inaasikaso na ang mga labi ng mag-ina habang tumanggi muna sa pagbibigay ng komento ang sundalong ka-live-in dahil sa biglang pangyayari. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Hinimok ni Russian o Ukraine President Volodymyr Zelensky ang quest na isaalang-alang ang isang no-fly zone para sa Russian aircraft sa Ukraine. Ito matapos binomba ng Moscow ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa bansa na nagdulot ng mabagong parusa ng Estados Unidos at mga kalyado nito. Ang Russia ay nahaharap sa international isolation dahil sa pagsalakay nito sa Ukraine at nabigo ang pagsagawa ng negosasyon ng dalawang panig na mapahinto ang labanan.
Sinabi ng Ukrainian officials na inatake ng Russia ang Kharkiv na may 1.4 million population kung saan maraming sibilyan ang namatay na kinabibilangan ng mga bata. Sinabi ni Zelensky na ito na ang tamang panahon na i-block ang Russian missiles, planes, helicopters mula sa Ukraine airspace. Nauna nang sinabi ni Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba na ang Amerika ay nag-aalok ng higit pang suporta upang matulungan ang Ukraine na labanan ang Russia. Bombo Sports News. Samantala, MP Promotions, idinitalya naman ang naging problema ni Jerwin Ancahas kaya hindi na depensahan ang IBF title nito. Maki-update tayo sa report ng Star FM Bacolod. Inihayag ni MP Promotion sa President Sean Gibbons na dehydrated si Jerwin Ancahas dahil nahirapan itong makuha ang tamang timbang dahilan na hindi ito pinalad na madepensahan ng kanyang International Boxing Federation Super Flyweight belt matapos matalo kay Fernando Martinez ng Argentina via unanimous decision sa Las Vegas, Nevada. Naapektuhan ang timbang ni Ancahas dahil ilang linggo itong nabakante matapos maudlot ang laban sana nito kay World Boxing Organization Super Flyweight King Kazuto Ayuka noon sanang December 31 dahil sa pagtaas ng kaso naman ng coronavirus disease sa Japan. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Jerwin Ancahas, sinabi niyang tuloy pa rin kahit talo dahil marami pa ani ang mga susunod na laban para makabawi. Focus lang sa gusto mong marating at huwag kang mawalan ng pag-asa pag lalo na't matalo ka. Ano lang, bawi lang sa sunod kasi marami pa namang laban. Hanggang marating mo yung kung anong mong gusto mong marating sa karera mo. Hindi lang at this is Jerwin Ancahas, Star FM, it's all for you, basta radyo, bombo. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Pangulong Rodrigo Duterte nagpatawag ng special meeting ngayong araw para pag-usapan ang nagaganap sa Europa dulot ng gyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Fuel smuggling pinababantayan sa BOC habang wala pang desisyon si Duterte sa special session para sa oil excise tax suspension. 3 patay naman kabilang ang isang sundalo sa military operation sa Lanao del Sur laban sa Maute ISIS Group. Si gambling tycoon Atong Ang naman nangakong dadalo na sa susunod na hearing ukol sa mga nawawalang sabongero. Ang isabong aalamin na rin ang detalye ng kinikita kumpara sa ibinabayad na buwis. Isang nanay naman nagbigtima tapos patayin ang sariling anak nito na sanggol. Sa international news, ang Ukraine nanawagan na para sa no-fly zone upang ihinto ang pambobomba ng Russia. Ang Amerika naman nag-alok pa ng karagdagang tulong sa Ukraine. At para sa ating sports balita, MP Promotions, idinitalye ang naging problema ni Jerwin Ancahas kaya hindi na depensahan ang kanyang IBF title. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Babalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbuhanay sa Udto. 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton si
ang aton nga acting fire provincial provincial fire director, no, si Fire Superintendent Kim Silicio. No, agod nga pag-istorya naton banwa ang ining may kaintanan sa Fire Prevention Month nga ginapatuman subong o kon nga ginasaulog subong pagtungtungkid sa Marso 1 kag ano ilang mga aktibidad kag ang data sa mga sunog nga nagluntad diri sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Inatanan sa aton nga pagpanumbalik pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time, mangin kaupo na naton ang aton acting fire o provincial fire director, Superintendent Kim Silicio. Sa piyak na linya, ara na si ang aton nga acting provincial fire director. Sa piyak na linya si Superintendent Kim Silicio. Sir, may Udto. Hello, sir. Okay. Sa liwat ko, ang siguro nga microphone, na-mute. Okay, sige. So, sa liwat, mangin ko po natin karon mga kibaran, ang aton acting Provincial Fire Director, Superintendent Kim Silicio. Sa piyak na linya, sir, open mo karon si Bumbo Daniel, diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto mayong hapon. Okay. Sige, ang headset ba pwede mo lang makuha ko sir ang headset? Okay. Sige. Daw hindi makasulod. Hindi makasulod siya sa ato niya sa bong. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang sa 12. Diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto sa nasiling ko na kagina. Maging ko po natin nga acting Provincial Fire Director, Superintendent Silicio. Agad istorya natin din pagsulod na sa bulan sa Marso, Fire Prevention Month. Pero hindi nagakulugan nga sa bulan na sa Marso mag-prevent sa kalayo, sa sunog, whole year round. 24 hours a day, 7 days a week. Dapat mag-aligmat kita kaya ang kalayo, hindi lang nagaluntad sa bulan sa Marso. Ang bulan sa Marso, kung nga ginatawag yung Fire Prevention Month, ay diri liwat iga remind kita sa aton nga Bureau of Fire Protection ang tanan nga mga pumuluyo kag mangin aware kita kung anong kalitan nga pagatugahon ngayon mo nga pagatugahon sa sunog nga nagaluntad sa hindi mapaktan nga mga inuras sa tutag sa mga puluyan. Sa piya kalinya ang aton nga Provincial Fire Acting Provincial Fire Director, Superintendent Kim Silicio. Sir, mayong Udto. Bombudan, mayong Udto, kamusta ang sulod ko? Okay na sir. Ayos na, no? Kagina do medyo may problema sa pagsulod sa imong audio. Okay gid, no? Ang imong audio subong. Sir, subong bulan sang Marso, gid Marso 1. Kag amo ni ginatawag nga Fire Prevention Month. Ano mga preparation kag ang aton nga programa subong sa Bureau of Fire Protection sa probinsya sa Negros Occidental, sir? Sa liwat, maayong Udto sa tanan nga nagapalamati sa aton nga Bumbo, sini nga Udto. Ako ang inyong kubos nga alagad, ang Provincial Fire Director diri sa Negros Occidental, si Superintendent Silicio. Sa subong, nag-obserbar kita sang Fire Prevention Month sa bulan sang Marso. So, ari kita, nagapangalagad sa inyo para magpahanumdom sa tanan nga komunidad sa diri sa probinsya sa Negros Occidental sang paghalong, especially sa subong nga bulan nga nagapasulod na ang tig-ilinit kay tungod nga madamo ng aton nga mga insidente sang sunog. So bilang isa ka kagawaran sa pamatay sunog, ang programa naton subong sa sining Marso nagarekorida kita ang aton nga mga tagsa-tagsa ka bombero sa mga syudad kag sa munisipyo diri sa Negros Occidental Province. Nagkanda kagina sang aga sang rekorida kag launching sang aton nga sagulog sining umpisa sang aton nga Fire Prevention Month kick-off activity. Pagkatapos sa sini nga bulan koordinar kita sa mga barangay nga natrato naton nga high risk sa fire hazard kag mag-create sang community fire protection planning upod ang aton mga barangay kapitanes kag mga opisyales
para matun-an naton kung paano mailikawan, especially ang sa mga barangay naton nga mga lapiton sa sunog ining sa aton urban core nga area nga damo sang light materials. So ma-create kita sang brigada nila nga ingkas kag aksyon nga makapagahimo nila para nga malikawan naton ang insidente nga sunog sa ila lugar. Kag sa katapusan nga bulan ma-fire drill kita na sa ila asa pag-kulminar naton sa aton nga fire prevention month para mabalaan naton ang tagsa-tagsang nga role sang atong kabarangayan while observing sang aton nga minimum health protocol. Okay. Ang isa pa gid ang saka aton naman nga business community mapadayon kita sang programa naton nga Kaisa Partnership Program. Obra naton ini nga polisiya ang Kaisa Partnership Program tungod sang hindi kita ka face-to-face contact sang aton nga mga business partners. So okay, doon na dulang audio ni sir. Okay, doon na nautod, no? Nautod ang iyang audio. No, nautod ang ibong audio, sir. Okay, 10 minutos ang nabilin ka ba na kita sa tagli nga launa. Nautod ang audio ni Superintendent Kim Silicio. Sir? Okay, nautod ka, kung nautod ka, ang imong audio. Sige, go ahead, sir. Subong? Sir? Okay, go ahead na, sir. Okay na. Medyo gahina ang aton internet connection. Sa Kaisa program amo nang aton nga programa para nga masigi naton ang aton pagmonitor sa fire safety sa aton nga mga negosyante sa mga establishment. Okay. Ang aton pagid uplan ligtas ng pamayanan sa barangay on the road nga nagarekorida ang aton mga bombero sa tagsa-tagsa ka mga barangay nga nagapabalo sang aton nga mga fire safety tips kag kung anong dapat nila himuon para malikawan naton ang sunog sa tagsa-tagsa ka komunidad. May ara man kita nga art music contest para mapabalo man naton sa pumuluyo nga maka-create kita sang mga programs para sa mga estudyante kita kag sa mga ibang nga partisipante regarding sa fire safety awareness month. Ang pinaka-importante diri is ang aton nga mga barangay fire drills, sir. Kay para mabalaan sang aton pamuluyo kay gahalong kita subong sa mga insidente sang sunog ta nagasaka. Matugyan ko sa inyo nga ang last year ta nga sunog halin Enero hasta Pebrero nagsaka subong nga tuig sa 2022. Ang aton mga structural nagsaka sang 64%. Sang una 39 bilang ka insidente. Subong tuig 64 na. So 2 months pa lang may 64 na kita nga structural nga fire incident sa bilog nga probinsya. So pati ang vehicular fire naton katag-as. Sang una last year January to February 5 lang kasunog, subong 8 na. Kag ang mga sunog naton sa mga katubuhan ta kag mga non-structural na sang last year is 9 incidents lang, subong 42 na. Duha pa lang kabulan ang nagligad. So naalarma kami kay do 115% gid ang gin-increase sa subong nga mga binulan. Well, nakita namo ng mga insidente ang common gid nga mga kausa sang sunog naton sa mga panimalayta is electrical connection. Kag mga unattended naton nga mga appliances. Amo gina siya ang pinaka number 1 kag number 2.
Ang nagapangatlo naton is ang unattended cooking materials kag ang mga napabayan nga mga kandila kagasira. So sa sini nga common causes, nakita naton nga dapat maging alerto ang aton pumuluyo nga i-check nyo gid ang mga wirings ang inyo panimalay. Kag ang inyo nga mga appliances hindi nyo pagpabayaan nga nakatakod sa kuryente kung wala kamo sa inyo balay kay naga electrical overload kita, may short circuit kita. So ang akon nga pangabay sa aton nga kung dugay na ang inyong mga kuryente sa panimalay, ipa-check nyo kung kinanglan na rewiring kag hindi ka mo magamit sang octopus connection nga ang isa kasaksakan danyo sang extension kag butangan sang tanan-tanan nga mga appliances. So likaw kita sa sunog sa mga amoni nga mga sala nga mga practice. Tapos sa aton man nga mga kauturan sa nga wala sang kuryente sa ilang nga balay, magbutang kamo gani isang kandila o gasira, hindi nyo pag-ibutang lapit sa mga kortinahan ninyo. Ibutang nyo gid kung dapat sa may butang nyo sa tungtong nyo sa lata kag itungtong nyo sa labador nga may tubig. Kag kung magtulog kita, hindi nyo gid pagbayaan ang aton nga mga kandila nga nagasiliga kag ang mga gasira kay kadelikado. Kung isa ginakasubo tay hindi lang balay ang kakasunog, may madisgrasya pa sa aton membro sang pamilya, mapatay sila o makalasunog sila. Amo lang ang akon nga ginapangabay sa inyo tanan. Ay duha lang kabagay, ang failure sang equipment, meaning wala ta na check kung okay pa, kag ang negligence sa mo ginapermi ang kausa sang sunog na nagakatabuan kita may insidente. Sir, wala ka mo siling abing kundi usually do gina-remind man naton pirmi aton ng mga kulturan sini mga octopus connection, ini mga do pinawala lang ang mga connection sa mga wiring sa tagsa ka mga puluyan. Why taya nagakigo nga mga manpower para nga mag-checking ginabi balay-balay labi na gid sa mga slum area? Actually, sa Bombodan may kwan kita regarding na sa coordination naton subong sa community kwan naton, fire protection planning. Nagakadto kita balay-balay siya na naga-assess kita, ginalantaw na naton, may ginapacheck na sa ila sa mga pumuluyo ta. Kung ano ang mga ginapanggamit nila, kung gagamit sila octopus connection, gina-check ta na ang tagsa-tagsa nga panimalay, especially sa high hazard area. Nga kung ano ang dapat nila pangakson kag ginahatagan ta na sila sang fire safety pamphlets nga ginabawal ang amuna kay ang substandard kung kisa nga kuryente amo nga mga mga appliances, especially ang mga kuryente na nga naga-improvise kita, mahalong kita kay amo ginapermi ang kausa sang sunog ta. So based on statistics ginaya ang aton gani nga property damage ang nagligad nga tuig sa duha ka bulan last year is 7.4 million. Sa subong nga 2022 sa duha lang ka bulan nakalapaw na kita 13. Malapit na lang kita mag 14 milyones ang damage ta sa property. So dapat maging mahalong kita. Amo gani mano. Although usually ganito naga short circuit di blang kag ang ginatulaan sang kalayo sa puluyan. Ini mga electric fan, no? Oo, Bombodan, ang inaman nga mga substandard nga ginabakal lang sa kilid-kilid nga baratohon. Ang problema, sinakay takod-takod ta lang siya. So, ang wiring naton, dapat magbakal kita may PS quality gid. Kay kung kisa kung gabakal-bakal kita sa kilid-kilid dara, mga manipis ng wiring nila nga hindi na nila kaya ang init sa kuryente. So may matabo na, may short circuit nga matabo. So malatay ang kalayo, tikon ang imo nga gintakdan sina lapit sa atop o lapit sa kilid sang imo nga light materials nga dingding, matabo gid nga Bombodan nga magkasunog kita. So ang importante malikawan naton ina siya. Sa sobra ta katipid,
hindi kita magtipid sina basta sa mga bagay kay sa isa ka pitik madula ang aton balay. Masunog ang aton madalahig pa ang aton mga kaingod. So ang pinaka-importante sinada magahalong kita, hindi ta pagbabayan pagid ang pagbilin nga nakasaksak ina siya kay nagainit na siya kon magsaksak. Aha. Amo gani. Sa subong wala kamo sa wala sang kaso sang arson? Sa subong bumbudan na negative wala kita subong sang kaso nga arson. Aha. Kag sa sining mga sunog nga nagaluntad subong may lang mga nikidaway man sang kabuhi nga nagakaladula sa sining tuig 2022 pagsulod sang first quarter. Sa subong nga quarter bumbudan kapasalamat kikita nga wala kita sa mga casualties o fatalities sa nga insidente sa sunog. Pagluwas na gito sa nagligay nga tuig. Ano sir? Yes, bumbudan sa ginakasubok ta nagligid nga tuig nga may casualty gid. Isa sa mga rason kun nga ang oo nga hindi ta dapat pagbiyaan gid ang aton mga kabataan sa sulod sang panangalay ang mga unattended nga mga kandila kagasira. Kay delikado gid ni siya especially kung may mga kabataan kita sa sulod sang panimalay. Okay. Sa subong sir, wala man sang problema sa aton nga mga fire station sa bilog nga probinsya sa bahin abi sang manpower kag equipment? Subong bumbudan ning ginapa naton nga ang bilog nga Negros Occidental, ang tanan nga syudad kag ang munisipyo sang probinsya sang Negros Occidental may fire station na inatanan ha. Ang aton pagid subong gina-presentar ko man sa inyo nga may unit pagigita diri subong Special Rescue Force nga naka-intended para sa Negros Occidental kay hindi lamang kita pang sunog kundi nagaresponde man kita sa mga insidente sa dalan. Nagaresponde man kita sa mga medical nagapangayo sa medical assistance. Kaya iban pa nga mga insidente. So mga non-fire responses namon, vehicular accident response namon gabululig kami. Sa last June 21 to present namon, may ara na kami 441 responses. Sa emergency medical man nga response, may ara man kami 441 responses. Pati ang rescue operation namon kadamo especially gid sang bagyo kay ang aton Special Rescue Force intended na sa bilog nga probinsya naka-responde kita during bagyo Odette kag ang mga vehicular accident ginarespondihan man naton. So hindi lang kita pang sunog sa tanan paging insidente. Okay, hindi lang yan pang kalayo no? All around ang Bureau of Fire Protection. Yes, bumbudan para nga maserbisyohan ta pag isang tampad ang aton mga mga kasimanwa diri sa Negros Occidental. Mo gani man ini mga banwa nga may mga fire station na subong, mga bag-o man ang ilang fire trucks no? Ang iban bumbudan na hindi man gid bag-o pero serviceable ginatanan. Serviceable gina kay gatinghuha man kita sa BEP modernization planta nga aprobado na. Matamaton ta lang kabay pa nga magdugang na naman dason ang aton nga mga truck nga bag-o para nga maka-epektibo gid nga maka-responde. Okay. Sige, lastly sir, ang imong panugyan sa aton nga mga kauturan? Sa liwat sa aton mga kasimanwa diri sa probinsya sa Negros Occidental, ako nag-abi-abi gid sa aton, especially sa aton mga pumuluyo nga magahalong kita hindi lang sa subong nga bulan ang ginpanghambal ko to kagina ang importante sa aton maging conscious kita nga para malikawan naton ang insidente nga sunog. Ini nga programa namon sa Bureau of Fire Protection hindi lamang ini pang Marso kundi whole year round ini para nga maserbisyohan kamo sang kampad kag malikawan naton nga ang mga propiedad ninyo magkalasunog kag malikawan taman nga ang mga
mga pinalangga ta sa mga pamilya ta hindi mabiktima sang sunog. Ako lang kabay pa nga ang aton mga panimalay secure naton nga hindi magka problema especially sa pag-attach naton sa mga wirings. Kag kun in kaso gid man may sunog kita, ipabalo i-check nyo gid ang mga emergency numbers ang aton nga local fire station sa inyong mga banwa kag sa mga syudad naton. Kag kung hindi man ninyo makuha, may ara kita nga 911. 911 naton nga ginprograma ina sang probinsya sang provincial government sang Negros Occidental nga maka-dial kamo dira kung in kaso may emergency kay may operator kita nga magasabat dira. Sa PNP, sa police nga response, sa fire, sa iban pa sa Coast Guard. Daara kita dira nagabantay, may ara kita dira operators 24/7. So kung in kaso, tawagan nyo kami kung may mga emergency para madasig ang aton responde. Kung ara kamo sa area, hindi nyo anay pagbidyohon. Kundi tawagin nyo anay kami bago nyo bidyohon para nga mas madasig ang aton responde. Amo lang ginamabiling ko sa inyo, kag kabay pa, mangin mahalungon kita subong nga bulan, kag sa incoming nga summer nga weather diri sa aton nga probinsya. Okay. Sige. Si Fire Superintendent Kim Silicio. Sir, salamat gid sa imong oras kaga mayong hapon sa liwat. Thank you gid Bombodan, salamat gid. So sa ato niya mga kauturan, no? Reminder lang ang ato yung mga octopus connection, bao amo gid hatag sa aton sang disgrasya gid. Ini mga octopus connection, yung electric fan nga mga gibakala naton sa kilid-kilid, nga sado ka nipis kag kaluya sa iya sini nga wire. Nga kung biyaan tayo nga nagasigian ta naglakat kita, basi pagbalik ta na nasunog ng electric fan, pati balay ta dalaman sunog. 5 minutos ang nakaligad sa tagnay galauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha naman nato ng report ni Bumbo Carla May Defensor. Ining may kanta na naman sa pahayag naman niya sa aton nga City Fire Marshal. Now, kaya bago lang nato na interview, ang aton nga Provincial Fire Marshal. Subong naman ang aton nga City Fire Marshal. No, diri sa siyudad sa Bacolod. Ano naman ang pila ka mga aktibidad nga ginpatigayon o kung patigayonon sa bilog nga bulan sa Marso kadungan sa pagsaulog naton sang Fire Prevention Month. Kag ano mga panugyan sa aton nga City Fire Marshal ay ang kalayo way niya nagatuhaw sa bulan sa Marso sa Fire Prevention Month. Ang aton nga prevention, ang aton nga fire prevention whole year round ini 7 days a week, 24 hours a day. Dapat pangin mahinalungon kita kay kung maagyan kita sang sunog abo na lang ng bilin sa aton sa luti nga ginatindungan. Ang nagatindog nga balay sa aton luti, wala na sa may gatindog, luti na lang bilin. Kapit pa kung made of light materials ang aton nga puluyan. Yan sa pekalinya report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, so Bombodan, so nagpatigayon kagaina no, sa kick-off activity ang katako sa CSP Abacolod sa siyudad sa Bacolod. Diini ang ilang sinigagin unagin nga activity Bombodan, kick-off activity dira sa area sa Bacolod City Fire Station, then motorcade AM kagaina Bombodan, kag Habiyari ini sila no, tapos na gani no, ang ila sinigil patigayon nga simultaneous blowing of horns Bombodan. Pero sa kagaina, at ang nagpatigayon sa motorcade halin sa BFP station at nga naglibot na Bombodan diri sa siyudad sa Bacolod sa downtown area. So sigigid ang pag-blow sang horns o kon ang pagawangwang Bombodan no, ti madamo gani kasi kagaina nag-live pa kita, madamo isang mga nabulabog gid Bombodan nagtumangkot kung ano ang amin nagawangwang aga pa may sunog na ko no, pero amo na Bombodan no, amo ang panugod sang Fire Prevention Month sini nga bulan Marso Bombodan no. So may madamo ini sila sa activity for the whole month sang March Bombodan. So una diri from March 1 to 31
ini sila sa mga electronic billboard bamboda na muni diri sa pagbaon na diri no ang Fire Prevention Month, ang fire station vlogging bambodan. Sige, pakita diri nila kung paano ba mangin safe bala bamboda no kita para hindi na magtutad ang mga sunog bambodan. So may ari man ini sila nga patigayunon nga lecture o symposium bambodan sa diri sa Bacolod City, Bambodan, nagsigangot manini sila sa mga kabaranggayan Bambodan para at least no nga mahatag man sa pumuluyo ang mga ano pwede nila nga pagahimuon kaga para maikawan ang sunog Bambodan. So sa sunod naman nga ako sa March 21 Bambodan may ili sila nga pagahiwaton nga mass bloodletting Bambodan. March 23 ili sila sa nga vintage for schools and equipment Bambodan. So diri paghiwaton sa isa ka mall diri sa syudad ng Bacolod Bambodan ang malapit dira sa area sa BSP Bambodan. So sa March 31 may ari ni sila sa culmination activity nga patigayunon dira man sa may Bacolod City Fire Station kaga may man ni sa patigayunon nga misa Bambodan. So Bambodan kumatian bala nato no bahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligas. Si Bureau of Fire Protection sa karon nga adlaw nagsugod sang amon selebrasyon sang Fire Prevention 1. Ini borsuwan sa aton nga Presidential Proclamation 115-A declaring the month of March no and the year thereafter as Fire Prevention Month no. Kasi ni nga tuig may ara sang M-Plan nga ginadagdag sa aton halin sa aton National Headquarters dated February 18. Sa diin ini amo ang maghahatag sang guide kay Bureau of Fire Protection sa nagkalain-lain nga programa nga aton patigayonon sa aton area of responsibility, particularly diri sa syudad sang Bacolod. So subong adlaw amo ang amon nga kick-off ceremony. So may ginhiwat kita nga motorcade no. Partisipahan ini sang nagkalain-lain nga sektor sang aton society no, private kag public. Subong man ang aton nga LGU kag ang aton nga counterpart sa aton uniform personnel no kag ang aton nga mga private individuals kag subong man ang aton nga mga volunteer fire brigades kag mga safety practitioners kag nagakalipay gid kami nga ginupdan man kami sang amon friends from the media sa paghatag kag pagpaalinton sa pagpangandam no ilabi na gid sang general awareness sa pagselebrar naton sa siningapulan no? So sa karon may ara kita sang pagahiwaton nga virtual launching ini man nga March 1 no. Nationwide ini nga pagahiwaton ni Bureau of Fire Protection sa nagkalain-lain nga station naton nationwide. And then at exactly 12 o'clock sa ugto may ara kita sang simultaneous siren no nga pagahiwaton man sa aton respective central kag substations diri sa Bacolod kag all throughout man sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Then sa magaabot nga mga inadlaw may ara kita sang ginpreparar man nga mga programa no. So ang amon mga programa naga-include sang may ara kita sang request nga electronic billboards diri sa Bacolod sa diin nga makita naton ang aton nga awareness nga programs kag mga fire safety tips no nga ginpreparar ni Bureau of Fire for the consumption sang public sa diin nga dira mapakita naton kag mapabalo naton sa ila kung ano ang mga dapat himuon naton just in case nga may ara magluntad nga sunog or emerhensya sa aton nga lugar no. So kalakip man dira is may ara kita sang mga invitation letter nga ginpagwa para sa aton symposium no or sa aton nga lecture in partnership naman ini sa ginatawag namon nga uplan kaisa nga sa diin ang aton nga mga business sector ang aton nga mga business establishment ginakabig naton ini nga partners no sa paghatag kag pag-promote man sang safety awareness naton.
So nagabulig sila sa amon in a way nga nagakandak kita sang lecture sa ila through virtual. At the same time nagahatag kita sa ila sa mga leaflets kag flyers kag posters nga ginabutang naton dira sa ila nga lugar, no, para ini nga makahatag sa pagpakabulig sa aton nga mga pumuluyo diri sa Bacolod City. Subong man may ara kita subong nga gipatigayon nga training, no, para sa aton creation sang aton volunteer fire brigade sa aton nga barangay. So may ara na kami sang schedule para dira, no, gina-finalize naton ina, no, ang ilang that will be a 40 hours training, no, para maka-create naman kita aside from sang aton takuling, no, nga aton nga volunteer fire brigade nga may ara na sila sang fire truck. So ginaamat-amat naton ini-expand sa ibang bagid nga barangay sa katuyuan nga makahatag ini sa aton sang dako nga bulig, hilabi na gid nga maging force multiplier naton ini sila, no, during kon may magluntad nga sunog, hindi lamang sa ilang lugar kundi sa iban man nga lugar diri or barangay sa Bacolod City. So mangin mahapos sa aton ang tanan kung madamo kita, no, kag aware kita kag kabalo ang aton nga pumuluyo sa barangay kung ano ang ila obrahon or kag kung ano ang ila himuon. Especially nga kampanya gid namon nga mag-maintain sila sang hotline number ni Bureau of Fire sa ila tagsa-tagsa ka mga barangay para nga ihatag ina sa aton pumuluyo, para ang aton pumuluyo mismo pag may ara kita sang fire incident maka-report sila gilayon kay Bureau of Fire, no, para ang aton COMEL dire or ang communication center ni Bureau of Fire maka-relay dayon sa aton respective substation para nga ina sila ma-respondihan sa gilayon, no. So ang bagay nga temprano pa ma-report ang isa ka sunog, amoy na man ang amon nga ginakalipay tungod madasig naton ini maguan ang aton nga emerhensya, no. Dasig kita makaresponde kung dasig man gin-notify si Bureau of Fire. So sa liwat ginapahibalo namon, no, nga ang hotline number ni Bureau of Fire Protection sa Bacolod City is 434-5022 kag 434-5023. Para mas mahapos may ara kita sang cellphone number nga gintigana, no, nga para kung wala kita sang telepono sa balay, cellphone number ang aton nga gamiton, no. So akon ihatag 0921 341-7002. So sa pagdinuligay naton aton nga ma-attain, no, ang fire safety sa aton nga lugar kag subong man sa aton mismong panimalay. Then sa mag-aabot nga March 21, in coordination sa aton nga regional hospital, no, kami nag-request nga kung pwede ma-assist the Bureau of Fire Protection nga matagaan kita diri sang isa ka activity, mass blood donation or bloodletting activity, no. Ini builugan sang aton nga mga firefighters diri sa Bacolod City, no. Nakita namon ang dako nga importansya sini tungod nga siyempre ara kita sa times ng pandemic wala kita kay balo kung anong matabo sa aton or sa aton katapos ang aton pamilya, no. So isa siguro ang aton katuyuan sina isang readiness naton, no, especially sa aton nga health, no. So kabay pa nga hindi man mag-abot ina nga panahon para sa aton nga mga firefighters kahit gusto naton sa all the time makabulig kita, no. Pero, okay, Bumbo Carla. Bombadan, no, ang mangin activities ang Bureau of Fire Bombadan sa bulan sa Marso. Bombadan ti wala gid nagkulang sa pagpanugyan ang katapos ng BFP sa aton siningan mga kauturan nga halungan gid Bombadan, no, kapin pa ang mga nakasaksak balay di gid pagpabayaan na Bombadan kung wala man untat ang reminder sa Bureau of Fire Protection galing kay may mga kauturan kita nga daw tiga-agid bagol. Nga mo gani akong kaisa mo ginabombadan, no. Ti dapat mangin gid kita, no, dapat pasulugin naton sa aton sili nga ulo gid bombadan nga kung magbutan for example di mag CD kita sang kandila siguro dongon din naton nga wala sa mga
materials nga malabot ina nga kandila o kung matumbahan sa ina nga kandila abombadan. Kaya mo angkos ang kalayo ba paglakat mo pagpuli mo abo na lang masalapuan mo sa balay mo. Yes, amo gani abombadan na mayara gani nga nagambal nga mas maayo nga mabagyuhan kay maakon mabakaan bombadan kay mataas ang tubig pagbalik mo tiara sa gyapon nang imo siniya nga mga gamit. Arapang mo balay katindog pa. Pero bombadan arapang imo balay katindog pero kung agyan ka kanisang sunog kapin pa light material made of light materials. Ang imo balay kuan gid bisan uling wa ibilin mo gahimo abo. Amo gani bombadan no pero kapasalamat pa nang katapos ang BFP bombadan kiti madamo man tod sa mga sunog nga nagkalatabo bombadan pero wala sa mga casualties no ako nadulaan sang kabuhi bombadan. Sige. Bombadan amo inang report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 19 minutos sa nakaligad sa tagdan nga launa. Ako ang karman report di Bumbo an Sindur Surilla hingagawon ko ni kay kanudugay mga matabid naman kita sa Bumbo Radio Iloilo. No, hingagawon ko na yung report di Bumboan. Kaya ang sunod sa Bacolod halin sa Subrasyen ka mga contact tracer. Subong ahay nagnapulo na lang. No, tinami man nga patimaan nga nagnapulo na lang. Pusi kanuway na sa mga contact trace. Hindi lang tamag contact tracing damo gid contact tracing tayo karon magdamo naman ang numero sang magpositibo. Nagalipulo na lang ang kuan ang contact tracer ti wala sa may trace kag actually why nagidman mo no ano pang i-trace upon ta kay waay na under na kita sa alert level 1 pero sa gyapon banwa hindi niyo pagkalimtan na inyong backtrack ID kay gina-require gyapon ina isya no ang inyong backtrack ipakita na may mga mall nga naga-require na gyapon ng iban may way naman gid pero may mga mall nga naga-require sa nga backtrack hindi nyo na lang paglalison ang gwardiya kung isa daw pasipalahan pa naton ang gwardiya nga nagapatuman mo lang sa ilaya nga ang ginmando sila ano man niya ang personal yang hibubunot sang gwardiya si imo yang awayon mong gwardiya kay gina-require ka mag backtrack ka gina-require ka nga maghugas ng kamot sa alcohol. So way kita sang rason nga awayon nato ng gwardiya kay sila nagtuman malangsa kung ano ang ginmando sa ila. Ano na sa piyakilinya si Bumboan sa dugang report may kantanan sining mga contact tracer. Bumboan, please come in. Ang kadungan sang pagnubo sang alert level status naton sa siyudad sa Bacolod amuning ginatawag nga new normal bangod alert level 1 na kita tinagkupos man meaning nagbuhin ang numero sa mga contact tracers no sang siyudad sa Bacolod ina tungod bombodan ang gin-allot sa bugos nga Region 6 nga mga contact tracers nga may mga budget is 100 lang gid ka contact tracers. So meaning gin-divide ining budget sa bugos nga Region 6 pulo ang ginhatag nga budget para sa siyudad sa Bacolod. Ang budget sa tagsa ka contact tracers almost 19,000 pesos na siya bombodan no sa isa ka bulan. So sugod subong adlaw March 1 pulo lang gid sila no amuning nga renewal no sang ila sini iya bombodan nga kontrata for this year. Naibalawan naton nga nagsugod ang aton iya bombodan nga mga contact tracers sang ano pa siya sang ano ni gani pagtawag man sang to 2020 ato ya sang 2020 damo-damo gid sobra isa ka gatos. Pag 2021 dubuin-buinan sa jutay pero pag mga almost 100 man sa gyapon but by subong nga 2022 nagpulo naman. So pero butang balon sina suno sa confirmation sa ato ni Ma'am Maria Joy Marideth Madayag nga nagsugod na sila gani again subong adlaw hambal niya kay TV because man bombodan again amo nang ginhatag sang budget for Western Visayas for Bacolod kag because nubo na gid man yang kaso. Actually bombodan maski sa mga isolation facility do kung kumbaga duway ka naman sang i-trace kay ti hinay ang ano bala ang kaso nubo na gid man naga single digit naman ang yagani ang sabahin iya sang siyudad sa Bacolod. So bombodan sa dugang pagpahayag pamatiyan naton ang DILG Bacolod Head Ma'am Maria Joy Marideth Madayag. Mayara yapon. Okay. Kasi may kontrata na sila yan.
Oo. So as of this time, ma'am, naka-renew na sila sa ilang contract? Oo, naka-renew na, naka-sign na sila. Saan ma'am? Last week, so ang contract na nila is March to August. March to August. Pila ka contact tracers, ma'am? 10. Nagbuhin gidya, ma'am, no? Oo, ay nagbuhin ang budget ng department. What do you mean? Sa DILG, ma'am? Oo. Per contact tracer, pila na gani, ma'am? Anong nila nga sildo? Oo, ma'am. Basta almost, na kulang, nagamay mag 19,000 a month na mo. Yeah. Okay. Ma'am, kung i-compare natin sang tinalikdan, di ba? Sang 2020, damo gito, ma'am, no? 2021, buwin mo. So, sang 2020, nagsugod kita gani, ma'am, sa pila ka contact tracers? Sobra to 100. Correct. Oo. Ang katapusan sa last time na nag-end sang December is 116 or basta subong 100 man. Tapos subong ya, ma'am, cut down to 10. Oo, 10 lang. Kasi 100 lang. For the whole region, 100 lang mo. So, divide into 6 provinces for Duha ka urbanized cities. Ang 100. So, mga 10 ang ato ng allocation. Oo. Ma'am, ining 10 nga contact tracers, paano ni sila ginpili? Desin o na lang ning nabilin? Assist naman sila. Ginano naman sa EOC, sa police, sa AMON. Based on their performance? Oo. Alright. Ma'am, bali na-endorse na ni sila sa EOC? Oo. Report na ni sila beginning today. Beginning today, ma-report na sila, ma'am? Oo. Okay. So, ma'am, ano na gani? Again, basically, yung ila trabaho? Endorse naman sila sa EOC. EOC na ang ang bahala mag-deploy sa ila. Kundi sila nga barangay, ang coverage nila, sila kabilo. Kaya ang iban hindi naman sila contact tracing ang ila trabaho mo kung tawahay mo na sila, bulig man sila sa vaccination, sa data management, sa coding, ularan mo sila. Okay. Sige. Bombodan, nabatian naton, no, si DILG Bacolod Head, Ma'am Maria Joy Maridath Madayag. So, amo na, nagid man Bombodan, kumbaga daw nag-change na gid ang tanan, no. Una sa mga restrictions, ikaduha Bombodan sa maski sa monitoring sa mga contact tracers tungod nga nagnubo na gid man ang kaso mo. Kag yari na kita ang Bacolod City, no, sa new normal, no. Nagsugod ng new normal Bombodan subong sa nga March 1 sa entrada gid abi sa bulan sang Marso, no. Level 1 na lang gani kita subong kag nagpagawa na man sang executive order. Si Mayor Bing Leonardia may kantanan sa kung ano ang dapat nga may baluan naton sa dalom sa alert level 1. Yes. Executive Order number 9 ina Bombodan, no, sang alkalde sa siyudad sa Bacolod agud ina ang aton iya nga mangina basihan, no. Actually hindi naman wala naman gidya basically Bombodan sang hugot yang restrictions kay amo ning ginapangatubang naton sa ginatawag iya. Yes, kanyo normal. Na experiensya ko nga pagpuli isang hapon na do heavy ang traffic sa dalan Lacson. Inibla hudyat kani nga daw tungod sang pag-alert level 1 nato na subong. Nagaginawa naman ang halos madamo nga mga katawhan sa ila puluyan. Gani man, no, ka-heavy sang traffic aga hapon, Bombodan, no. Sang una sa mga lockdown, syempre duway taos dalan. Subong naman tiara na gid man kita sa sa kay wala nang man gid abi Bombodan sang duro man nga restrictions. So kadamo sang tawo sa dalanon sa lakyan kag mangin iya ang mga pumuluyo, no. So 2 years na abi Bombodan mo, no? 2 years. 2 years gidya. So subong amo ni siya Bombodan ang unang adlaw March 1 nga di ba Bombodan Marso to sang nauna kita nga nasudlan sang COVID-19 virus, no, atong Chinese national from China. Bombodan ang Marso subong man niya ang Marso 1 amo man ni siya sang tinalikdan nga tuig, no,
ang pagsugod sang vaccination. So subong nga March 1 nakita bombodan, no? So amo maning adlaw nga naghalog na ang aton restrictions because karabanan sa aton nabakunahan na. So meaning numero ba? oo, grabe no, March bombodan. Combination bla kag anom ka numero. Marso. So amo ning Marso gidya bombodan. Marso do tunga mga early to sang week sang March amo gitong pagsulod sa aton sang kaso sang COVID 2 years ago. Bombodan 2020 sa ato nagsulod sa Pilipinas. And bombodan again nagsulod pa sa Oriental and then March man subong man nga Marso isa ka tuig ang nakaligad sang nagsugod kita sang vaccination nga somehow isa ka tuig sa sulod sa isa ka tuig ning alert level 1 and 2 sa pila ka mga lugar diri sa aton sa pungsod Pilipinas so naghalog ang restrictions. Amo gani anyway subong madula na ang coronavirus, madula ng pandemic. Galing kay ang ginakabalakan to subong basi magira. Amo naman na inano man na yaman no. Daw na katapusan problema taho. Oo no, biblical man ako no bombodan. Sakto na kay ikaw kabalo ko cover to cover na basa mo sa Bible. Di kuha naman na ara na ginaya hindi to na mapunggan. Importante preparado lang ta. Ang mga unos, ang mga bag yung mga sinyalis ara na. Ang gira, di ba la? Famine, so amo na, no. Anyway, Bombo Daniel, amo ning update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Nakapahuay na kita kung tani sa sining pandemic kag makabalik na tani sa normal ang aton nga pag sinalayo. Pero ang pag sinalayo iya sa international sa Ukraine kag Russia na nagalala kag nagpadala sang bulig ang ayuda ang ibang mga kapusuran basi mag-trigger pag sa paglala pag sa sitwasyon. Ano naton yung sparring partner sa Iloilo Bombo Champ Supremo, welcome. Welcome kag mayong hapon gid Daddy Mons. Nagsugat anay kita may lang kay nakalikaw ako jutay ba? Kumusta na ikaw Daddy Mons? Okay gidya kayo May lang gani kay may ang imo nga defense system naga-function, functional. Ano pa pag sugat anay naton paglupad sang missile ko, nakalikaw kadayon na Bombo Champ? Siyempre naka-iron dome ko mo. Magluwas sa nakalikaw na pati na kutani galing may sound effect ba Amo ginaiya. Amo ginaiya. Abati amo to sa una sekundo niya. Malupad ako. Ayo, congratulations na sa inyo si Iloilo. Ngaman, nag-level 2 na lang kamo. Kami man lang niya ang nag-level 3, nag-level 2 nga wala nagapangita ispas. Level 1 man kamo pro. Ispas kid kamo daya? Nano? Bacolod jawaya ang probinsya lang yaya amo man nagyapon ano kinalain sang Bacolod City kag sang Negros Occidental kay kung gusto ko mag pa Negros Occidental kag hindi na ko mag-ispas Bacolod ko mag-agi di ba? Pero nga may mga iloy ispas. Level 1 na kamo da. Pinakanubo na nga level iloy ispas. Ang ispas ya para sa hibalo sa inyo na taga-Tabok, no? Taga-Iloilo, Cebu, Bombo Champ. Kung magkanto ka lang ya sa Bacolod, kag nagasakay ka sa eroplano, halin ka sa Manila, kaya ang eroplano gahugpa sa Silay Airport, sakop sa probinsya sa Negros Occidental. Tika ang Negros Occidental, hindi pa man subong level 1. Ang nag-require niya gyapon sang ispas, that's why nga kung gusto mo yung magpabakulod, nga hindi nakakilalan mag-ispas-ispas, sakay ka sa barko, kay madungka diya sa Bridco Port, nga ginapalagyan sa syudad sa Bacolod, waya sang problema, Bombo Champ. Ate amo gali na, do mayo prote amo na do sa ano ba lang nga level 1, tapos ang iban siniya may sunosawid pa da, diriya sa syudad sa Iloilo ya, makita mo lang yung bakunado ka, you're free as a bird to travel around the world. Ikaw yabi kay nagakabalaka kagid kay way kaya nagasakay abi sa barko mo magkadto ka di sa Bacolod ya layer jet ng ginasakyan mo. Sadto. Sadto. Sadto sa propigado pa ko.
Balik iti nakadawa-dawa ta, nakasubmarine man ta. Daddy Mons. Ang kalain lang ko sa kwan ka ba nagsakay bro sa missile. Sige. Ati mo na diri sa amon level 1 sa starting today, March 1. Level 1 na kag may ara naging pagwa nga executive order si Mayor Bing Leonardia, executive order number 9 nga nagapahamtang na iya sa siyudad sa Bacolod sa alert level number 1 kag ang mga kalan-an subong 100% capacity na ang ma-accommodate mga salakyan kag may pila lang gyapon ka mga restrictions sa mga local health protocol nga ginapatuman. Kangay abis sa social distancing daw ara pagyapon nila siya ginapatuman kag ang pagsuksok sa face mask. Kag diri sa Bacolod may ara kami backtrack ID nga kada magsulod ka sa mall ipakita mo lang ng imo backtrack ID pag-scan sina ma-register na rin yung mga ngalan nga nagkadto kadra sa sinaiya nga mall. Sa mo na nga oras ka muna pizza pero kung wala ka sang backtrack ID ilag mo lang imo nga ngalan para nga kaso por kaso matrace up la. Kag nagnubo ang amon contact tracer diri sa Bacolod from Sobra 100 subong pulo na lang kabilog ang amon nga contact tracer. Bumbo Cham. Bauti maayo diri iya sa siyudad sang Iloilo, Daddy Mon, sa muna gani nga before pa man kami nga nag-level 2 naka puro halog-halog na kami din na buhi-buhi namon sini nga nightlife. Nakabukas na mga resto bar, mga club, nakabalik naman sa trabaho ang mga empleyado nga nadulaan sang trabaho sa mga pilaman sini kabulan bangod iya sang paghugot sang restrictions. Ino ang mga buskers nakabalik naman sa mga mall, may mga naga kanta dira. So sa malipot nga pulong na buhi-buhi amat-amat na buhi ang nightlife kag ekonomiya man diri iya sa syudad sang Iloilo. Daddy Mons, at the same time ang tastada sina dire kay ginpamangkot kung gina si Mayor, siling ko Mayor sa iya siling executive order ginapangkwa na to mga barriers sa public utility jeepney mo, public transport namon dire. Sikuti paano abi sabahin sa mga establishmento komersyal pwede ta na i-do away ang mga plastic barriers na kay di bala ko madumduman mo to sa una Daddy Mons sandig sa pagtuon sa mga eksperto di na ko maka-specify gid ano ko UP to Ateneo or Lasal nga may expert nga nagpahayag nga ang plastic barrier amuning isa sa mga nagapataas pagani isang risgo sa paglaptas ang COVID kiti sarang dira makapilit ang virus kag kung sino magbulos sarang iya nga makuha iya mayor ma-infect siya dira. Daddy Mons galing hambal ni Mayor siya hulaton ta nga mag level 1 kag amuna nang pagpangkakasta sa mga plastic barriers Bacolod. Ay may plastic barrier padagligyapon lukahin nga duka trasado na dahil sinyo sa Iloilo man. Ano na tabuda? Ang amo niya dugay niya nga wala ng plastic barrier sa mga salakyan kag ang imo to simo duga ang nagsugod na gani naghalog ang nightlife nyo dira sa Iloilo. Ang among gani siya nagdugay na yan nga naghalog ang ang nightlife man na Bumbo Cham. Amo na nanamian ko nga maghalog ang 90s ang nightlife gali. Oo. Ay ikaw bala may anong mo ikaw bala Daddy Mons mo gina sibit-sibit mo ko istorya ng mga 90s nightlife. Wag gid gali isang kinamatarong nga magsala tikab sa baba taya Supremo. Ati kung kaysa ko nagadayos ang clutch ti okay lang man na. Wag gid problema. Ang ginasilip lang nga slip o batang. Ano, liwat eh? Slip o batang. Kung ang imo slip of the tongue, ang kilala ko slip of the tongue. Muna, oo. Anyway, amo ni ang nami subong sa amon diri kay level 1 na. Level 1 na lang kay daw nag-amat-amat na normal kag ang pagbalik sang face to face, no? Face to face nga klase sa diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, igatugyan na lang sa Department of Education kag sa approval sini kung bala mabalik na gid man ang limited face to face classes, no? So kag ginagani ginhambal ko Bumbo Cham Supremo nga at least subong na ganubo na gid man kag amo na gid man siguro ni dili na gid man siguro matapos ang aton nga agoniya sa sining pandemic tugas ang COVID-19. Daw nakakuha na kita, daw nakaginawa na kita subong kag daw nabunutan na kita blasang tunok,
no, nga nakatibawas na kita sa sining pandemic. Pero pagkatapos ang pagkatibawas nato sa pandemic, do ari naman ang giras ang Ukraine kag Russia ang do hindi naman kita makatibawas si Rhea Bumbucham. Amo man gani, pero ti sa COVID pa lang ang pagpati mo nga do makatibawas na ta, pero ako no pang alang-alang pa ko kay base hasta lang bala Mayo 9 niyaw, pagka Mayo 10 or 11 bla lockdown tabla tanan bla. Dadimons Hindi sa na bahin makabuo, naman niya sang gira, kabay pa nga madayon to ang istoryanay ni Ukraine President Volodymyr Zelensky kag ni Russian President Rasputin. Vladimir. Hindi na to pabayin lang si Rasputin na. Russian President Vladimir Putin. Parang matapos na ni kay Jesus Maria kagusip. Ano klase nga? Ang amon ganiyang alkalde ni nagamban siya bully na iyang Russia kay mga pislabing people to tao sa Ukraine. Bumbahan nila yung kagasakupon. Pero kabalo-kabala dadimons nga kunol ang Russian forces nga magsulod sa Kiev. Bala mo kung ano ang do na ayawan gid sila. And actually, Bumbucham, ang hindi maginabi nag full force gidya nga daw wala na gid walang pakundangan na gila ang Russia. Do may mga pugong-pugong mangawa kag wala labot nga may pugong-pugong. Hindi man sila makatrakargid kay ang Ukraine kung sa pungsod Pilipinas pa ang mamatay ng dahil sa iyo mo. Ang mamatay ng dahil sa iyo ang pagkapatriotismo nila yan nagaguwa subong yan panginmat yan ilang pungsod. No kag kung may aras ang ginapabugal ang Russia, may ginatago man nga igapabugal man siguro ng Ukraine, no? Kung nga ang daw tahap man mag-atrakar gid magdusdos ang Russia. Ang ato na lang diya nga kwan subong, ato na diya nga panilagan subong nga bantayan ang ining asod-asod na nga pagpadala sang aid, mga military aid sang mga nagkalain-lain nga mga kapungsuran ng Canada to may mga military equipment na itong padala. Kag hindi man basta-basta nga mga military equipment, no? Ang Germany, ang Amerika nag-offer hasta ang Amerika galing ma-offer pa no. Ang iba niya pungsod pareho sa Canada, way na sila nga ma-offer ko yang mapadala pag sila nga mapadala ko worth 25 million ka Canadian dollars ka mga military equipment. Ara na ya dahil mo way na sila nga ma-offer pa. So amo ning balantayan naton ang pagpasilabot o kun pag-intra sa madamo nga mga kapungsuran. Kung matutuod man bala ining ginapanghambal ni Russian President Vladimir Putin or basi may dala man isay war nga grabe pagidya ang himuon niya nga himuon niya pagtimalos sa tanan nga mga kapungsuran nga mag-intra kag daw gina-reactivate niya nato ang nuclear weapon niya Bumbucham. Balantayan man na dadimons pero isa pagid sa dapat di kita di kita malingaw bla sa pagbantay sa sininggira sang Russia kag Ukraine. Pero bantayan taman to ang China nagpalupad na to sa ila sining mga war aircraft nila to sa airspace ang Taiwan no basi blakon masilat na to kag ang guwa to sa ulibla do Ukraine man na dadimons. Amo gani man kag wala labot to grabe mo. Ginasabayan nila kag kibalo ka naman sa akon kumpari nga si Kim Jong-un, nagpalupad man gali dahil man siya nga missile man, testing man siya dayon sa North Korea, Bumbucham. Kita yaman to nga may missile. Kita may missile man di. May ari sa mga Facebook bla na sa picture bla daw kundi may mga ginakarga sa mga military truck bla na daw may mga kunano mga rocket mga karga dang susok ka mga dagko. May picture man sa Pilipinas, bro. Ang ginakarga man sa truck. Pustis ang elektrisidad. Kita mo to? Pero, Sus Maria kagusip. Nailangin bala kay pakita ko ni sa mga kabumbo na to, no? Ano na? Kung ano sulit ang grupo ni Dadimons. Kung ano ka... Ang grupo ko nga may grupo ko, ano ka sulit? Sulit pa sa bato nga pinakatigaan nga bato nga makita sa kalibutan? Hindi basta-basta galing mga kadikit nga tawo ni
Daddy Mons. Nga man. Sus Maria Kagusip. Kay mga leader gali sang mga baskugan nga mga pungsod bla. Ara na? Basi ipakita mo, i-flash lang kay basi karon ko marimalasot tas na basi mabuking ang aton nga koneksyon nga madalom. I-plus ko lang, dasig lang do. Malabay lang mo na Labay. Abot ko ginaguro mo kung ano nga. Ano mo ipagwa mo na mo basi skandal na. Yung ginakulbaan ko aw. Pagbunyag ni sang sadi nga mo nagkumpare. Hindi actually advisor ko na nila mo. Amakon mo naman mo. Vladimir Putin, Kim Jong-un, ginapatungan Daddy Mons. Purti Daddy Mons nga mga grupo gali Mons. Amo na nga hindi mo ko paglawag-lawagan ya bumbudsa, hindi ka magkwansakon kay hinaling mapigar bla kag matandog ang bugal na bla kag nakita mo gilang na oo. Bumbudsa. Nano ina siya? Hindi lang pag-ilawiga kay makwanta na karon wala nang koneksyon na karon. Pero sa din gani ning okasyon na Daddy Mons? May aralan na ako na may kita mo si Kim Jong-un may papel nga ginakuan, may ara na siya nga kuan, may ara sang multilateral talks gid patigayon na Bumbucham. Purti multilateral talks. Pero ano ni siya? Natabo ni sa isa ka hotel dira sa may Bacolod City nga kun sa diin ara man kuto galing ti bala mo huya tayo sa publicity bla gaayo sa kun si Vladimir si Pre Vlade kag si Pre Kim gaayo nga mapapicture man kinagbalibad lang ko dito lang kamo kay Bumbudano amo na nga nakapapicture sila nga tatlo kag ako yo bala mo low profile lang taya lahat ka kay i-expose ko man kay pagkita kong litrato nyo nga duwa. Bumbucham. So amo na, no? Ining duha ka mga world leaders nga ginpakita mo gina si Vladimir Putin kag si Kim Jong-un. Dito may parihuman nga mga mentalidad kay Kim Jong-un no birahon niya man gani gatigana man gani magbirada man sa South Korea nga ang mga taga South Korea isa man lang sila lingwahe, isa man lang sila kultura, isa man lang sila kadugo. Amo man ang Russia isa man lang silang Russia kag ang Ukraine magkadugo man lang sila Bumbucham. Gusto. Sakto gid. Amo man na galing kay buta kay pero ang balsang kilala ko ang isa ko ka pilosoper nga kilala niya mapalupad-lupad naman raket ang North Korea. Target-targito naman nila ang South Korea kuno be pakita-kita naman nila damos na missile. Isa lang nabot silingon. Ano? Gutom. Ang pagkamatuon lang gutom to sa North Korea subong kag ang humanitarian aid sa United Nations hindi pa nila pagpasudlon Bumbucham. Amo gani. Ti amo naman na amo na kunong ginahalinan sa mga show of force naman mamarcha mga army nila dira kuno abi testing naman sila ka missile nila to pero ti guti turom gali Daddy Mons. Amo gid ang matuntuon nga sitwasyon nga balang lain ang ginapagwa lain ang amo nang ginasiling balang nga expectation versus reality. Bumbucham. But you know dreams become reality. Ti sa kanta lang na yay. Ngang kanta blas po siling nga when you break the shell of individuality. Bumbucham. Siling ko gani when you break the shell of individuality. No. Together we can live in harmony. Grabe ba nagagata naman utok. Nung ginagamit ko man niya mag-diskarte sa mga uyab Bumbucham. No, kung ano ka pag ko nga dreams become reality when you break the shell of individuality, Bot? Bumbucham? Ano man, way tagay sindianay nga duwa? Ano to siling mo to? Siling ko no nagyuhom kagit paghambal ko nga dreams become reality. When you break the shell of individuality. Amo na siya? Tiki way ko na ka balo sina mo, daw ikaw na yung nakaagi sina, Bumbucham?
Ambahanon na siya, in-recite ko lang. Yung doon ay dangtan nato niya tie-up subong 47 minutos na nakaligas sa na nga nauna ho, Bumbucham. Dali lang yun, si Chief PNP. Ay, hindi ko lang na ipagsugid. Hindi na, si Chief PNP nagpaandam sa mga polis, ginapabukad niya ang mga cellphone black. Kay basi, kung nag-engage naman sa online sabong. Kay nag-okay na si Presidente Rodrigo Duterte nga i-suspend ang online sabong Daddy Mons, bangod di sa 30 ni ka, ano blao? Basubra 30 ka ba nagkaladula? Sa Bulangiro, nga nagkaladula. Bulangiro? Yes, Daddy Mons, ano ba mo? Okay, no problem. Sige, go ahead. Kaya mo ni Krone, ang ginapaukay ang cellphone sang mga pulis, ginahambalan niya ang mga unit commander, bukaron nyo ang cellphone. Ay kung makita nyo da, pinahanta, mga pangatubang sa nagakigo nga silot. Anong mayo sila dira? Hindi yan mag-question na hindi na yan mag-raise sa plamangkutanon kung may paglapas sila sa katawhanong kinamatarong. Kaya man kibalo ka, Bumbucham. Kadali lang maghambal. Pero ang paghimo budlay, no, kay himuo mo na karon nga i-mandatory ko man ang cellphone sang isa ka pulis na kag bukaron hindi sa nag-violate kasi iya sini nga right to privacy. Amo man gani, pero ti ginahulat pa man ang guidelines kuno kung ano gina mga kadapat kay parang ti official kag hindi man makalapas sa kung ano man nga mga pagsulundan. Sa sunod na lang to ipamangkot si mo i-share mo tani sakon sang Lunes galing kay may abini mo may dako nga event way ko makatabid si imo dira Daddy Mons. Ay nadumduman mo patugali no? Ang ano to ganing ginambal ko ni si imo? May i-share ka sakon nga sekreto mo. So hindi guro akong sikrito, basik sikrito guro sa iban. Hindi. Sino sikrito? Kung daw ay naku kadumdum sinaw, ano to man? Tos Maria kagusip ako. Amo gimana? Okay lang. pero ano to kasi atong istorya sang tigulang? Amo to. Ay oo, istorya ko na lang subong basi buwas hindi ka naman magtabid sa akon diri. Ay, kay buwas gali may obligasyon ko dito. Sige, istoryahin ko. Oo, kundi isang una, sa isiling ko, sang wala pa pandemic daw na batian ko ng istorya sa isa to katawo. Nga sa bloodletting, blanaton. No? Bloodletting to. Siling niya to sa isa ka medtech lang nga nagakwa sang blood pressure, blato. Nagakwa gid sang dugo. Nag-extract sang dugo. Nagakwa siya, tawag siya na gani, Bumbucham? Basta siya ginagatuslok. Oo, extractor. Extractor na, hindi instructor. Sige, extractor. Blood extractor. Siling to sang isa ka tawo to ho. Siya, miss, pwede ka pamangkot. Siya na tani choy. Siya, pwede pa ko makapakwa dugo. Kaya pwede pa, makwalify pa ko. Siya, makwalify kay way ka man bala high blood, okay malang ibo pamatyagan, way ka man balatian, way ka man hepatitis, way ka man AIDS. Siling sang nagpamangkot siya, way man, okay na ako niya nga pamatyagan. Siya ti qualify ka Siya nga mamangkot ka kung maka-qualify ka kung hindi. Siya kaya ang edad ko, kana mo, 94. Sus kakibot pa iya sang midtake mo siya. Ha? 94 ng edad mo? Siling sang 94 na. Galing kaya itsura ko daw, hindi lang 94 kay may sikrito ko mo, may sikrito. May sikrito siya ko kung nga nagahubin lang siya yapon. Nagtalikod man lang tong tawo to, galing kaya tong midtech daw na curious gid siya daw, nagpati man siya bladayon sa imposibleng istorya. Pagaligad ang pila ka minutos, pinalapitan niya tong tawo, ang puwit siya, choy, pwede masugid ang imo sikrito. Bumbucham. Uyab uyab ang namangkot, bayi. Di alang-alang man nga, hindi. Nagpanguwit siya, choy, pwede masugid ko rin mong sikrito. Bumbucham? Anong sikrito, Daddy Mons? The rest is history. The rest is loading ko. The rest is history. Hindi ko na iya pag-ihambal kay way na ko kay balo kung ano tong transaksyon nila to na yon. Bumbucham? Oo, nag-order sa balot. Sige na, may oras. Sige, sa sunod naman, Daddy Mons, thank you again.
Pwede kita mga kibiran sa nga oras di sa ito na pangalagan sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Updanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus.